Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 73 dias na lang kagapaskwa na. Formal na ang nagapangalagan karon ang Bombo Hanay sa Udto. Sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo flagship stations on the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes sa Oktubre 13 tuig 2022. Live gamalan taong Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo Subungman sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalakuan kag mga nagapangurang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapangurang nga mga balita. 11 ka oras ka brownout mabansyagan sa pila ka mga barangay sa distrito sang Lapas kag Haro sa Domingo. Probinsya sang Iloilo ang ginapahayag sini nga may yara sang kaso sang African swine fever. Pero i-clarify kag i-double check ta pagid ini sa aton siniya nga mga kabumbo kay ti ining African swine fever hindi niya basta-basta sini nga malatian sang baboy. Na sa aton sini nga mga kabumbo na saksihan nyo man sa aton sining mga kabumbo kung anong nanging epekto sa bahin karon sang mga hog raisers sa nagkalinain sining bahin sang pungsod Pilipinas. Sa matter of fact, labot na niya sa iban pagin sining pungsod ang nanging problema sa African swine fever. Dani dapat na magtutok kamo diri sa aton sining pagpangalagad sa dugang mga klarifikasyon kag impormasyon. Dugang pa nga mga balita, Councilor or Iloilo City Councilor Johnny Yang magapasar sa ordinansa nga nagapanugot sa Iloilo City Engineer's Office nga mag-intervenir sa proyekto sa Department of Public Works and Highways sa syudad. Sa kaangot nga balita, ang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 matambong sa inquiry meeting nga patigayunon or ipatawag ni City Councilor Johnny Yang. Sa dugang pang mga balita, police reports 136,000 pesos nga balor sa nga droga na recover sa ginpatigay nga bypass operation sa Panuaya sang istansya Iloilo. Speaking sa nga istansya, may latest update kita karon sa aton sini nga mga kabombo sa istansya massacre. Ano ang lihok diri sa bag-o nga IPPO director sa sining naglawig na, no? Isa na lang kadlaw, buwas may isa na ni kabulan nga pag-imbestigar sa Special Investigation Task Group. Dugang pa nga mga balita, ining layi nga nagapaiway sang barangay kag SK elections ginpirma na ni Presidente Bongbong Marcos. Ti mangin epektibo ini sa aton niya nga mga kabombo pananglitan nga ma-publish na ini sa Official Gazette ukon sa duwa ka mga pahayagan sa aton sini nga mga kabombo national scoop. With national scoop mga kabombo, ibantayan naton dugang sini nga mga impormasyon tuhoy sa postponement sang barangay kag SK elections. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, update sa investigasyon sa Public Safety Transportation Management Office sa mga reklamo nga pagpangilkil sa mga traffic enforcer.
Ihibalo naton kuno nung lihok ano na ang natukiban sa investigasyon sang PSTMO sa reklamo sang pagpangilkil sang mga traffic investigator o kung traffic enforcer rather. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita driman sa pagpalayag sa bumuanay sa udto. Update sa nagsalakay sa mga flower pots diri sa syudad sa Iloilo. Ginaimbestigaran, ginatutukan ini karon sa aton sini kapulisan. Pinanggiman sa mando sa aton siniya nga alkalde. Ginapayag nga ang driver sang salakyan ang yara sa idalom sa impluensya sang makahulubog sini nga ilimnon. Tingin na patsikyar na to kang ginapahusisa na to karon sang alkalde tamano sa Iloilo City Legal Office kung anong sarang siniya nga mga kaso nga iga haplak ipasaka no sa nasambit sini nga driver. Hilabi pa nga mayara kita iya sang patuman sini nga layi ining anti-drunk and drug driving law. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon sa aton sini nga mga kabumbo para hindi na kamo mag problema pa iya nga base kung kulang ang kinilo tuman ka mahal ang presyo sa inyo sini nga ginabakal bala nyo na kung saan ka mong padulong ka mo sa The Farmers Bazaar. Hingagaw kay si Bumbo Chris Hilogo bago gilamang abot. Dalayan ang gipanyinda niya dito sa may The Farmers Bazaar nga amon sini nga palanyagahon. Sa aton sini nga mga kabumbo ti request ko kay Bumbo Chris Hilogo sa linggo Bumbo Chris bakal ka to sang ulo sa baboy kay ma-crispy ulo ta. Puwerte no, crispy ulo. Tapos bakal ka man to sang isda. Tingin bakal ni Bumbo Chris nga isda ang bukaw. Puwerte ka priska. Kusog bahalang. Kung gusto mo mag sabaw-sabaw dirati basi kung may nakabakal ka sapsap Bumbo Chris. Pisugo gimbakal mo. Ti sabawi lang dang pisugo medyo ruas luma lang gamay butangi batuan. Dinin ka na bakal sa batuan? Okay. Sa dalom, sa lower level, ara dira karne sang baka, baboy, manok, isda, kag mga seafoods. Buwas guro mas seafoods naman tiradahon tay. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung kapangita ka sang mga utanon, kag panakot, saka ka lang na sa hagdanan, no? Ngagin pahamtang mandira sa aton sini mga kabumbo sa The Farmers Bazaar. Saka kasagdanan nga nag-connect sa lower level kag upper level sa The Farmers Bazaar. Pagsaka mo dito sa aton sin makabumbo ara to mga preskang utanon. Preskang utanon, preska sini nga mga prutas. Siyempre, ang request ko kay Bumbo Chris kag ginasling ko Bumbo Chris, baklan mo kuya sang sandiya kaya mo na yung paborito ko nga prutas. Sos, ang sandiya na hiwa na diyo, na slice na pula-pula mo. Sus Maria kag gusip po pag mag-news center karon na. Ay waswasan ko na ng sandiya, Bumbo Chris. Sa aton siniya nga mga kabumbo. Kag kung na parking space ang imo sini nga ginapaligban, ang parking area sa The Farmers Bazaar sa Plazuela 2, tuman kalapad. Makita yun tuman kalapad. Tapos may mga gwardya pa na nag-roving from time to time. Why ka man iya sa kabalakan, kung magamba kami do kalayo, ginaw, hindi na layo No, ini gani ko boss isa kagatos katikang ara kanadayon sa The Farmers Bazaar unlike iya sa iban sini kon manindahan ka sa iban sini nga lugar. Taga 1-2 ka kilometro lakton mo kainit pangadaan. Sus Maria kag Josep po ti layo-layo pangimo sini nga lakton ga ano kapag paminsar ka pa basi kon masalapay or maatrasan o kon maano tong imo sini nga salakyan nga bag-o wasing. Diraya sa The Farmers Bazaar sa aton sini nga mga kabumbo convenient take tama da. Magpanyinda na kamo. Impunto las 12 na sa aton sini nga pagpangalagad pagbalik naton karon detalye sa mga balita sang mga dalaguan nga mga balita lokal sa paday nga pagpalayag sang Bomboanay sa udto pagkatapos sang Bombo Network News. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully,
Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan, apang hindi magkalipat nga ang COVID-19 ara. Hindi inaalis ang posibilidad na magkaroon ng sudden eruption ang Bulkang Bulusan dahil ito sa mga pagbabago. Samantala pa rin ang Pilipinas, bumoto naman ang pabor sa matinding pagkondina ng mga bansa sa tinaguriang illegal annexation ng Russia sa 4 na rehiyon doon sa bansang Ukraine. Ang Department of Health naman bubusisiin ang online screening system na One Health Pass kasunod yan ng mga reklamo at panawagan mula sa mga senador na tanggalin na ito. Sa international news naman, United Kingdom magpapadala na rin ng air defense missile na supply patungo ng Ukraine. Sa sports news naman, ang powerhouse team na Milwaukee Bucks lumasap ng ikalimang talo sa preseason games. Two-time MVP Giannis Antetokounmpo hindi naman kinaya sina Kevin Durant at Brooklyn Nets. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, natagpuang patay ang 2 mangingisda sa magkahiwalay na lugar doon sa lalawigan sa Cagayan sa gitna ng masamang lagay ng panahon dala ng bagyong si Maymay. Isa sa mangingisda ang natagpuan sa Bugi Municipality, abang isa naman ay natagpuan doon sa barangay Ipil na sa bayan ng Gonzaga. Samantala, batay naman sa latest tally ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMMO, nasa 3,611 na mga residente o individual, katumbas siya ng 1,210 na mga pamilya sa 35 mga barangays mula sa 10 mga bayan ang apektado naman ng bagyong si Maymay. Nakapagtala din ng pagbaha na abot naman sa tuhod ang taas sa ilang mga bayan, kabilang yung bayan ng Pamplona at Apari. Habang may ilang mga lugar naman na lumala ang pagbaha dahil na rin sa high tide na sinabayan pa. Samantala naman, nakapagtala ngayong araw ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng nasa 313 volcanic earthquake sa Bulkang Bulusan doon sa Sorsogon sa nakalipas yan na 24 oras. Una nga rito nitong hapon ng Miyerkules, Oktubre 12, itinaas sa Alert Level 2 ang alert status sa Bulkang Bulusan mula sa Level 0 dahil yan sa low level unrest. Sa inilabas na latest bulletin ng PHIVOLCS ngayong araw, nagbuga ang naturang bulkan ng nasa 279 na tonelada ng sulfur dioxide sa isang araw, batayan sa huling tala noong Setyembre 29. Patuloy naman ngayon ang pagpapaalala ng lokal na pamahalaan ng Sorsogon sa publiko na striktong ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone ng Bulkang Bulusan. Ipinagbabawal din ang pagpasok sa 2-kilometer extended danger zone sa may southeast na bahagi ng bulkan dahil yan sa mataas na posibilidad ng biglaan at mapanganib na phreatic o steam-driven eruptions. Kaugnay pa rin ang balitang yan, ang PHIVOLCS naman dyan sa may Kabikulan, hindi inaalis ang posibilidad na magkaroon ng tinatawag na sudden eruption itong Bulkang Bulusan. Nasa linya ang Bombo Radyo Legazpi. Hindi inaalis
Inalis ng PHIVOLCS ang posibilidad na magkaroon ng biglaang eruption ang Bulkang Bulusan dahil sa pagbabago sa mga aktibidad nito. Ito matapos na itaas sa Alert Level 1 status mula sa normal level ang Bulusan Volcano sa lalawigan ng Sorsogon. Nilinaw ni resident volcanologist April Domigiano ng Bulusan Observatory sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na walang nangyaring phreatic eruption sa nakalipas na mga araw, subalit nakita ang pagtaas ng mga volcanic earthquakes batay sa monitoring ng mga instrumento ng ahensya. Kaugnay nito, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer permanent danger zone upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang mga pangyayari. Samantala, patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng PHIVOLCS sa mga lokal na pamahalaan sa Sorsogon upang mailatag ang mga plano na kinakailangang ipatupad bilang paghahanda sa pinangangambahang aktibidad ng bulkan. Sa ating ground deformation data from continuous BP test and radial fields ay nagpapakita po ng short-term inflation or pamamaga sa southern flank ng Bulusan Volcano since April 2022. Si resident volcanologist April Domigiano ng Bulusan Observatory, sa pinakahuling tala ng ahensya, umakyat pa sa 313 ang volcanic earthquakes na namonitor sa Bulusan Volcano. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, kabilang ang Pilipinas sa 142 iba pang mga states na bumoto ng pabor para kondinahin ang illegal annexation ng Russia sa 4 na rehiyon ng Ukraine sa ginanap na United Nations General Assembly. Inaprubahan sa General Assembly ang isang resolution kung saan nasa 143 na estado ang pumabor at 5 ang tumutol, habang nasa 35 mga bansa naman ang nag-abstain, kabilang dito ang bansang China, India, South Africa at Pakistan. Ang Bangladesh naman, Iraq at Senegal na nauna nang nag-abstain noong buwan ng Marso ay bumoto ngayon ng pabor para kondinahin ang Russia. Sa naturang resolusyon, nananawagan din ito sa lahat ng United Nations at international agencies na huwag kilalanin ang anumang pagbabago na idideklara ng Russia sa borders nito sa Ukraine at idiniman sa Moscow na agad na baliktarin ang desisyon nito hinggil sa annexation. Samantala naman sa ibang balita, abay ilang mga manggagawa na nasa Philippine Offshore Gaming Operators, ito po yung mga workers doon sa Pogo, lumalapit na rin sila sa Bureau of Immigration para pa rin sa kanilang mga kahilingan. May mga detalye pa si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar, Bombo Everly, pinag-aaralan daw ngayon ng Bureau of Immigration itong issue pa rin ng paglapit sa mga otoridad itong Bureau of Immigration ng ilang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO workers sa bansa at hiniling na mailipat sa legal o itong lehitimong kumpanya ng naturang industriya. Partikular na rito ang magiging proseso para makapasok sa itong mga Chinese workers sa mga legal na POGO operations. Una nang sinabi nga ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval sa panayam ng Bombo Radio na ang naturang mga foreign nationals naman na pumasok dito sa bansa ay dating legal at noong nakapasok ay nagpaso itong kanilang mga dokumento at dito na nagkaroon ng problema itong kanilang mga dokumento, kaya pumasok na lamang sila sa iba't ibang mga trabaho, partikular na itong illegal na POGO dito pa rin sa Pilipinas. Narito ang ating panayam kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval. Actually, itong mga undocumented po, sa paglilinaw lamang po, sir. Yung mga undocumented po, pumapasok po sila with complete documents. Pagpasok po nila sa bansa that they are tourists, showing that they are legitimate tourists dito po sa Pilipinas. Usually po, kaya po nagiging undocumented yan at the time of arrest. Maaari pong tinatago nila yung kanilang tunay na status. Una rito nga, inihayag ng Department of Justice na marami-rami pang mga dayuhang iligal na nagtatrabaho sa bansa ang dapat na mapatawan ng visa cancellation. Sinabi ni Department of Justice spokesperson Assistant Secretary Attorney Miko Clavano na base sa datos nilang hawak sa ngayon as of October 10, nasa 1,424 na mga illegal workers ang napatawan na ng cancellation ng kanilang visa. Ito ay malayo pa sa target nilang 48,482 Chinese nationals na illegal na nagtatrabaho sa bansa dito sa mga Philippine Offshore Gaming Operators.
Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala sa ibang balita, mas malaking pondo ang kakailanganin talaga para sa pagpapatuloy ng voters registration at sa muling pagdisenyo ng template ng mga balota na gagamitin naman sa bagong batas na nagpapaliban ng December 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Sinabi ni Commission Elections Chairman Attorney George Garcia, kakailanganin ng COMELEC na itigil na ang pag-imprenta ng mga balota ng 1 linggo para mag-reflect na ang bagong petsa ng halalan sa huling Lunes ng Oktubre sa taong 2023 sa halip na December 5 nitong taon. Sa ngayon kasi, nasa kabuang 5.6 milyon na ang naimprenta bago pa ipagpaliban naman itong barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon. Nakatakda namang maglabas ang COMELEC ng isang resolusyon na naimprentang mga balota na may December 2022 na petsa ay maaari pa ring magamit para sa manual elections sa susunod na taon. Isa pa sa nakikita ng COMELEC ngayon yung epekto ng pagpapaliban ng halalan ang inaasahang pagdami na bilang ng mga magpaparehistro ng mga botante sa bansa. Ayon pa kay Chairman Garcia, kanilang ipagpapatuloy pa rin ang voters registration sa buwan ng Nobyembre ng kasalukuyang taon hanggang iyan sa Mayo ng susunod na taon. Samantala, ang paghahain naman ng Certificates of Candidacy sa October 23 hanggang October 29 ng taong kasalukuyan ay hindi muna matutuloy. Dila naman sa pagpapaliban nga sa halalan, ngayon din ang COMELEC gun ban at campaign period na susunod na taon na. Hindi naman sang-ayon ang COMELEC Chairman sa pag-realign ng pondo ng COMELEC na gagamitin sana sa barangay election dilan sa batida o base sa nilagdaang batas ng Pangulong Bongbong Marcos ay pagpapatuloy pa rin ang appropriation o paglalagay ng pondo. Ipinunto rin ng COMELEC official na hindi ito magandang balita para sa mga nais na kumandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections dilan sa may mga hopefuls anya na tutuntong na sa edad na 25 anyos sa susunod na taon at hindi na maaaring tumakbo para sa SK elections. Dilan sa paliwanag ng batas, dapat eksaktong 24 anyos ang edad sa mismong araw ng halalan para maging kwalipikado naman sa SK elections. Samantala, doon naman sa Senado, mga kabombo ka Star Nation, nakisali na rin sa dumaraming nagnanais na ipaban ang Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa ang ilang mga senador. May mga detalye pa rito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, eto nga at nakisama na rin si Senator Pia Cayetano sa mga batas na gustong ipaban na ng tuluyan ang Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa. Sinabi ng senadora na hindi pwedeng pang-justify sa kanilang operasyon ang kinikitang buwis kung kaguluhan naman ang dinadala sa bansa. Ayon kay Cayetano, kung tutuusin ay lugi pa ang bansa sa 3 billion pesos na koleksyon sa Pogo kada buwan na kumpara sa kanilang kinikitang 30 billion pesos. Kaya pabor ang senadora na iba na lamang ang naturang Philippine Offshore Gaming Operator sa pamamagitan ng executive order hanggat wala pang naipapasang batas. Mahitang sa Pogo nag-ugat kamakailan ang ilang krimen gaya ng kidnapping na kasangkutan ng mga Chinese nationals. Na itong bahagi ng pahayag ni Senator Pia Cayetano. Obviously, yung mga reported crimes, and I'm sure maraming unreported. Pag gano'n, na dumadating na sa bansa natin, sila naman nagdadala ng kaguluhan, I'm totally fine with banning it. Diba? Kasi pa-regulate ka pa, hindi naman natin nakokontrol at nasasaktan ng mismo mga Pilipino. Di iba na lang, I'm very open to that, na iba yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Raymond, I'm just curious, hanggang ngayon ay pinagdidibatihan pa rin yung iso sa Pogo. Ang ibang pananaw ng iba, magkaroon na sana silang desisyon. Iban ba o hindi? Pero ngayon nagdidibati pa, Bombo Raymond, dahil sa yung social cost din nito, Bombo Raymond, at gina rin yung malaking pondo rin na pinapasok sa ating bansa, Bombo Raymond. Diyan may mga pagdinig pa rin dyan sa Senado, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Actually, meron lang mga rekomendasyon itong si Senator Win Gatchalian kaugnay sa kanya pagdinig na ginagawa. Kumbaga, parang binabalanse nila yung economic
cost at saka yung social cost dahil nga sa epekto sa ating lipunan, Bombo Elmar. So talagang, pero lumalabas ngayon, mas matimbang yung pananaw na iban na lamang dahil mantakin mo 3 billion kada buwan lamang yung kita raw vis-a-vis kumpara doon sa mga epekto ito ng mga krimen gaya ng kidnapping at iba pa na mga illegal na gawain dala ng Philippine Offshore Gaming Operators, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa mula sa Senado. Samantala pa, sa mga karagdagang balita, bumuo ang Bureau of Customs o BOC ng bagong unit na siyang magmomonitor sa pagpasok at paglabas ng mga supply ng baril at accessories, chemicals at iba pang kasangkapan na ginagamit yan sa paggawa ng mga firecrackers o paputok at explosive materials o pampasabog. Ang mga pagbuo nga sa naturang unit ay sakop yan ng issuance ng Custom Memorandum Order No. 27 Series of 2022. Ayon kay BOC Acting Commissioner Yugi Filimon Ruiz, nasaklaw sa naturang unit ang mga implementasyon ng mga polisiya at procedures na may kinalaman sa Republic Act No. 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions and providing penalties for violation. Ang mga piling mga personnel naman ng Enforcement and Security Service na naitalaga sa 17 ports of entry ang siyang maitatalaga bilang contact persons para makipag-ugnayan sa Custom Firearms and Explosives Unit. Habang ang CFEU naman ay naatasang makipagtulungan sa iba pang mga government law enforcement agencies para yan sa efficient at epektibong firearms and explosion or explosives control sa bansa. Ang bagong unit na ito, ayon sa BOC official, ay bahagi ng 7 priority program ng Custom Bureau, alinsunod na rin sa direktiba ng Pangulong Marcos para mapigilan ang smuggling sa bansa. Kakibat yan ang pagtiyak sa seguridad at kapakanan ng publiko. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuha muna tayo ng reaksyon dyan sa Malacanang sa kanilang pangako na maglulunsad din ang kampanya laban sa fake news na kabilang sa malaking problema daw sa bansa. Bate naman sa survey, may detalye si Bombo Dennis Hamito. Tutugon na rin ang Palasyo Malacanang hinggil sa malaking suliranin ng bansa sa usapin ng fake news. Yan ang naging pahayag ni Office of the Press Secretary, Officer in Charge, Undersecretary Cheloy Garapil, kasunod nga ng mga development na lumabas at ilang survey pang nagsasabi na malaking bilang ng mga Pilipino ay pinoproblema ang epekto ng fake news. Kabilang nga sa mga madalas maging biktima ay yung mga gumagamit ng cellphone at ganoon din yung madalas na nagche-check sa kanilang internet connection sapagkat dito idinadaan ng ilang mga illegal na grupo na ang kanilang modus operandi para makapambiktima. Maliban kasi sa fake news ay ginagamit din ng mga scammer ang naturang mga hakbang kahit i-identify pa yung mga pangalan ng mga recipient, bagay na nakakabahala ayon sa Palasyo Malacanang. Kaya naman, anumang
araw mula ngayon ay maglulunsad ang Office of the Press Secretary ng kanilang measures upang maiwasan at tapatan itong kumakalat ng mga fake news. Narito ang bahagi ng pahayag ni Office of Press Secretary, Officer in Charge, Undersecretary Cheloy Garapil. Talaga natin na ma-address itong mga problema ng fake news. Bahagi yan ng pahayag ni Undersecretary Cheloy Garapil, kaugnay pa rin ng measures na ginagawa ng pamahalaan. Actually, Bombo Elmar ay nakikipag-coordinate na rin ang tanggapan ng itong press secretary para pati na yung iba pang ahensya ng pamahalaan ay makalakip dito sa mga hakbang na ito para labanan ang pagkalat ng fake news. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa ang ilang reaksyon kaugnay po naman ng pagpapaliban nga sa halalang yung taon dyan sa ilang mga opisyal ng barangay dito sa Metro Manila, at abangan din ang resulta ng NBA Games kanina sa patuloy pa rin pre-season games bago magsimula naman ang bagong season ng NBA ngayong buwan. Samantala pa sa ibang balita, iniulat ng Independent Pandemic Monitor na Octa Research Group ngayong araw na 7 mga probinsya dito sa bansa ang nasa very high COVID-19 positivity rate o ang porsyento ng mga nagpopositibo sa virus mula sa mga nasuring individual. Ayon kay Octa Fellow Guido David, ang 7 mga probinsya na ito ay ang Camarines Sur na nakapagtala ng 46.2% positivity rate, ang lalawigan ng Cavite mayroong 22.6%, Laguna 22.2%, ang lalawigan ng Rizal 21.2%, South Cotabato may 26.2% positivity rate, gayon din ang lalawigan ng Tarlac na may 51.8% at ang Zambales 33.6% na positivity rate. Sa kabilang banda naman, ang positivity rate dito sa Metro Manila ay naobserbahang bumabayan sa 15%, base na rin sa data noong October 11 mula sa naitalang 17.9% noong Oktubre 8. Samantala naman, paglalaan ng pondo ng Department of Budget and Management sa ilang programa para naman sa ating mga kababayan na may sakit ay pinapurihan ng ilang mga mambabatas. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Ikinatuwa ni Senior Deputy Minority Leader Paul Dasa ang paglabas ng Department of Budget and Management ng 529.2 million pesos na pondo para sa Cancer Assistance Fund sa ilalim ng 2022 budget. Ito'y kasunod ng paglagda ng DBM at Department of Health sa joint memorandum na magbibigay linaw sa implementing rules and regulation para sa pagpapatupad ng nasabing programa. Binigyang diin ni Representative Dasa na magandang simula ang pagpupondo sa Cancer Assistance Fund upang mapalawak ang sakop at maaring mabenepisyuhan ng Cancer Control Act at Universal Healthcare Act. Umaasa si Dasa na ang ganitong mga kooperasyon ay magpapatuloy lalo at dapat iparamdam sa mga cancer patients na hindi sila nag-iisa sa paglaban sa kanilang sakit. Sa nakaraang budget deliberation ng mababang kapulungan, una nang hiniling ni Dasa sa DOH ang agarang pag-utilize sa Cancer Assistance Fund na nagkapaloob sa 2022 budget. Para sa 2023 General Appropriations Bill na pinagtibay ng Kamara, pinaglaanan ito ng 250 million pesos ang Cancer Assistance Fund. Samantala, isinusulong naman sa Kamara ang panukalang bumuo ng listahan para sa mga sexual offenders. Sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Public Order and Safety, tinalakay ang dalawang panukala, ang House Bill 2714, ang may akta si Tingog Party List Representative Yeda Romualdez at Representative Jude Asidre, at ang House Bill 4241 ni Patrol Party List Representative George Bustos. Nasa proseso na rin sa pag-consolidate ang dalawang panukala para sa final approval. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Jude Asidre. Following the release into the community, the registration also provides important information about convicted sex offenders to local authorities, such as offender's name, current location, and past offenses. In this way, it will deter occurrences of recidivism among sexual offenders. A national sex offender registry ensures a safe and safer environment for all our women and children.
si Representative Jude Asidre. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ilan pa ang reaksyon ng mga opisyalis dyan sa mga barangay kaugnay sa pagpapaliban sa halalan? Go ahead, Bombo JC Galvez. Bombo Elmar, sari-sari ang naging reaksyon ng ilang mga opisyalis. Bombo JC. Okay, babalikan kita mamaya, no? Bombo JC, ano? Kaugnay pa rin dyan sa ilang mga reaksyon. Samantala muna. Go ahead, Bombo JC. Okay. Samantala muna, sinimulan na rin ang minor basilica ng Black Nazarene o kilala sa tawag na Quiapo Church dyan sa Maynila. Ang preparasyon kaugnay pa rin sa kapistahan ng Feast of the Translation o Black Nazarene na gaganapin naman sa January 2023. Dila naman ito sa pagluluwag sa COVID-19 restrictions. Mas marami pang mga deboto ang inasang sasali sa selebrasyon at prosesyon. Kaugnay nito, naglabas na rin ang Quiapo Church na maging official logo at may theme na Translation 2023. Blessed are those who listen to the word of God and keep it. Sa kabila nito, wala pa namang kumpirmasyon ng simbahan kung merong magaganap naman na prosesyon sa susunod na taon kung saan nung bago ang pandemic, umaabot sa milyong mga deboto talaga ang nakikibahagi naman sa prosesyon. Samantala, pinagmalaki pa rin ng PNP ang pagbabaraw ng mga kaso o mga krimen at may mga detalye pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, nakapagtala ng mas mababang porsyento ng non-crime index sa bansa ang Philippine National Police sa loob ng 3 buwan. Sa pag-aanalisa ng PNP Crime Research Analysis Center, lumalabas na bumababa sa 3.88% ang non-crime index sa bansa mula Hulyo hanggang Oktubre 8 ng taong kasalukuyan kung ikukumpara yan noong nakalipas na taon. Ayon pa sa datos ng PNP, sa lalawigan ng Mindanao, nakapagtala ng ang Crime Research Analysis Center ng pinakamalaking pagbaba sa non-index crime na nasa 10.79%, nagkatumbas naman ng 4% pagbaba sa total crime incident. Habang pagdating naman sa Peace and Order Indicator, ay naitala ang nasa 58,730 crime incidents sa buong bansa na mas mababa naman ng 4.41% sa 61,441 incidents sa kaparehong 3 buwan kumpara yan noong nakaraang taon. Kung maalala, una nang sinabi ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na isa sa 10 balitaan na pag-isikapan pa ng Philippine National Police ang mas pagtataguyod pa ng peace and order sa bansa, paglaban sa kriminalidad at pagpapatupad ng batas matapos na makatanggap ito ng 62 hanggang 69% na performance rating batay sa pinakahuling survey na Pulse Asia Survey. Aniya, bagamat mataas ang rating na natanggap ng pulisya, ay kailangan paanyang nilang kumbinsi ang taong bayan na tapat at sinserong ginagampanan ng pulisya ang kanilang sinumpaang tungkulin. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. This strategic direction shall include as well the PNP outlook to perform better from the high 62 to 69% performance rating obtained in the recent Pulse Asia survey on national issues of promoting peace, fighting crime, and enforcing the law during the period coinciding with the first 100 days in office of President Ferdinand R. Marcos Jr. As I see it, this performance level of the police offer a lot more room for improvement. If we can further enlighten and convince the 24 to 30% undecided respondents of our dutiful performance and sincerity of our actions, in the next round of survey of government performance on similar issues, perhaps we can expect better ratings. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets.
Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Sports News. Alamin natin ang nangyaring mga laro kanina sa NBA. May mga detalye pa si Bombo Alayza Eclarinal. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, inilampaso ng Brooklyn Nets sa Kalamangan na 10 points ang powerhouse team na Milwaukee Bucks na nagtapos sa kabuang score na 107-97. Nagpasok ng 16 points, 9 rebounds at 1 assist ang player ng Brooklyn Nets na si Nick Claxton. Ang two-time MVP naman na si Giannis Antetokounmpo ay nakapag-ambag ng 24 points, 14 rebounds at 4 assists, ngunit nasayang lahat at hindi pa rin naging sapat para makuha nila ang panalo. Ang masaklap pa nito, ito na ang ikalimang talo ng Bucks mula nang magsimula ang preseason games. Samantala sa ibang game naman, nasilat ng Cleveland Cavaliers na 6 points ang Atlanta Hawks sa score na 105-99. Dagdag dito, ang top performer ng Cavaliers na si Darius Garland ay nagbuhos ng 23 points, 5 rebounds at 12 assists na kung saan naging dahilan para matikman na rin nila ang kanilang unang panalo. Nakakuha naman ng 8 points, 15 rebounds at 4 blocks ang player ng Atlanta Hawks na si Clint Capela, ngunit bigo pa ring manalo ang kanilang kupunan. Kaugnay pa rin ng NBA preseason games, tinambakan naman ng Miami Heat na 17 points ang katunggali nitong New Orleans Pelicans sa score na 120-103. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong Pilipinas, mga kabombo kay Star Nation, 30 minutos na nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star Nation, isa sa hindi mawawala tuwing Pasko sa ating mga Pinoy ang Christmas firecracker. Pero alam nyo ba kung paano ito nag-umpisa? Sinimulan nito ni Tom Smith sa London matapos nito bisitahin ang France at binabalot niya ang tinatawag na bonbon. Siya ang nakabuo ng ideya na paglalagay ng mga laruan at savories na lumalabas si Christmas firecrackers. Mula noon, ito ay naging isang sikat at nagkaroon pa ng iba't ibang uri ng Christmas firecracker na hindi nawawala sa pagdiriwang ng Pasko ng bawat pamilya at sa mga Christmas party. Sa ating Christmas countdown, 73 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, atensyon sa mga konsumidor sa More Electric and Power Corporation. Sa palabuton siniyang Domingo may 11 ka oras nga power interruption. Now, ang mga area nga nasakupan sa distrito sa Lapas kag Haro, di mas temprano makapreparar kita. May baluan naton kung sa diin ining mga lugar ining patigayunon siniyang power interruption o sang power distributor naton diri sa syudad sa Iloilo nga mo ang More Electric and Power Corporation. Standby kay maghatag sa ton sandugang sining mga impormasyon na mangingkopod naton sa Madugay ang spokesperson sa More Electric and Power Corporation, si Miss Joy Fantilaga. Sa aton man sining pagpangalaga diri karon sa Bombohanay sa Udto. May ara na sang ginasikyar karon nga lugar, no? Ang Provincial Veterinary's Office. May kantanan sa sining kaso sang
African swine fever. Now, sa aton sini nga mga kabombo, standby kamo tutok man kamo diri kay plastarte ina sa dili madugay diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Oras 35 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining las 12. Check na naton ang linya ni Miss Joy Fantilaga, spokesperson sa More Electric and Power Corporation. Miss Joy, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto. Makita ka man sa Facebook Live sa Bombo Radio Iloilo, subong man sa YouTube channel. And of course, mabatian ikaw live sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, welcome Miss Joy. Good afternoon, Bombo Cham, and good afternoon man sa aton nga mga consumers diri sa Iloilo City. Mas temprano, mas maayo nga mapalinto naton sini nga mga kabombo karon, no? May kantanan sa 11 ka oras sini nga power interruption by Sunday. Miss Joy? Yes, sir. Ang National Grid Corporation of the Philippines actually ang nag-request sa aton sa nga kung po pwede i-shutdown naton temporaryo ang aton nga La Paz substation sa October 16, no? So that's on Sunday from 6 a.m. to 5 p.m. Kay may ala silang pag-obrahon nga line works or maintenance works sa ilang facility dira sa may I think mas maayo siguro no makahatag man sila sang dugang information, but ang ilang request ang sa aton nga is shutdown ang La Paz substation. Kami ara sila nga paghimuon dira sa ilang Santa Barbara Power Barge 69 kV at transmission line. So sa side sang more power, since we have this mga ginhimo naman no nga modification sa aton nga facilities, ining mga ginpang-install naton nga example ang load break switch or ang LBS naton, pwede na naton nga ma-tie up sa iban nga feeder ang portion sang load sang La Paz substation. In short, hindi na bilog nga La Paz substation ang maapektuhan sang 11 hours no nga power interruption sa Domingo from 6 a.m. until 5 in the afternoon. Ang maapektuhan na lang sang ang interruption is portion na lang gid no sang mga feeders. Halimbawa sa La Paz feeder 1, ang maapektuhan lang is ang bilog nga Barangay Lobok and Barangay Mansaya, and then ang portion sa Barangay Don Esteban kag portion sang Lapuz Norte. Ang sa La Paz feeder 2 naman, ang maapektuhan na lang is ang bilog nga Ingori, Baldosa, Hinaktakan and Barangay Pituon, and then portion sang Barangay Tikod, portion sang Barangay San Isidro, Banuyaw at Barangay Balantang. Sa La Paz feeder 3 naman, ang maapektuhan na lang is ang bilog na MH Del Pilar, Barangay Kaingin, Lopez Haina Sur and Lopez Haina Norte, and then ang portion sa Barangay de Venegracia, Hereyos, Tabuksoba, Agostilo, Barangay Luna, ang Burgos Mabini, Laguda, Railway, San Nicolas, Magdalo, Banuyaw, San Pedro, Cubay, Balabago, Benedicto, Demokrasya, and Kitinsalas. Ang aton nga La Paz feeder 4, bilog no nga La Paz feeder 4, mas spare siya sa 11 hours nga power interruption. Gin-isolate gid ni siya naton because may ara dira nga mga vital establishment nga hindi pwede madulaan sa malawig nga hindi pwede nga maka-experience sa malawig nga interruption because may ara kita dira mga hospitals no, may ara dira nga ang West Visayas State University Medical Center kag ang isa ka private hospital no. So gin-spare gid na siya naton. That's why nga gin-tie up naton sa iban nga feeder. Ang portion sa La Paz feeder 5 naman naton ang maapektuhan na lang is ang Barangay MacArthur, De Venegracia, Aguinaldo and Rizal, and then ang portion sa Alalasan, Laguda, Luna, President Rojas, kag Danao, kag ang La Paz feeder 6 which is private establishment. Pero before mag-start ang repair sa NGCP, kag matapos ng ilang nga repair, maka-experience lang sang madasig lang no nga interruption ang bilog nga La Paz substation kag ang portion sang Haro feeder 1 kundiin kita dira ma-tie up sa tong gid-mention naton nga mga areas nga hindi maapektuhan sang malawig nga interruption.
So sa portions ng Lapa sang Haro Feeder 1, ang mapektuhan malang dira isa halin sa may Quintinsalas pakadto sa Balantang. So more or less during feeder tie-up or isolation, mga more or less mga 15 minutes lang gid no, from 5 a.m. to 5:15, and then sa hapon naman depende ni kung anong oras matapos ang ilang repair. But before kita nga magpabalik no sa supply sang kuryente sa mga areas nga naka-experience ng 11 hours interruption, maka-experience liwat sang quake interruption ang bilog nga Lapas substation kag ang portion sang Haro Feeder 1. But since nga medyo malawi gini siya Bombo Cham, ano na lang siya nato no, para hindi mauyang kun baga ang oras nga 11 hours ini sa size sang more power, makandak na lang kita sang parallel line no sa sining mga affected nga areas para nga hindi masayang ang oras nga gin-request ang NGCP. And another one, aside from this, aside sa matabo nga interruption on Sunday, nag-request pa gid sila sa another succeeding weeks, no? October 29, that's Saturday, from 4 p.m. to 5 p.m. Isama lang ka oras. And then on November 6, that's Sunday, from 6 a.m. to 7 a.m. And then sa November 26, Sabado man na siya gihapon, 6 a.m. to 7 a.m. ang maapektuhan, no? I mean, ang ining gin-request sa National Grid Corporation of the Philippines, Bombo Cham. Siguro sa may mga access sa Facebook, Bombo Cham, gina-flash ko subong sa screen. Yes. Ang request letters ng NGCP kag ang scope of works no nga kung sa diin sila makandak sa ila sining maintenance work. So ang letter nga ni gin-communicate sa aton, address sa aton nga presidente kay Sir Roel, and permada man ini sa ilang district manager no sa District 4, si Mr. Lazaro A. De La Cruz Jr. Bombo Cham. So amo ni siya ang affected sa site iya sang more power Bombo Cham. Alright, kuyan ko lang klarohan na Miss Joy. Pagkatapos ang 11 hours nga brownout, bangod man sa pagpatigayon sang repair sang NGCP, you made mention nga may ara pagid sang power interruption. Ano kalawig ini, Miss Joy? That's only 1 hour based sa ilang request, pero ang maapektuhan sin is ang bilog ng Lapas substation Bombo Cham, kay medyo alang-alang man bala nga itay up naton, kaya ang request nila is only 1 hour. So kung itay up naton, kumbaga ang time daw makabasi mahambal mga customer nato nga nagsiga patay pabala. So as least 1 hour malang ni siya, so wala na kita sang tie up nga pagahimuon. Diretso na ni siya, and the affected substation is ang Lapas substation gihapon. Alright, so Butselingon, as per request by NGCP, 11 hours nga power interruption ila. Tapos i-take advantage nyo na lang, patigayon nga mo sa parallel line works. May 1 hour nga power interruption man, Miss Joy. I'm sorry, Bombo Cham. Sa ko magluwas sa 11 hours nga requested sa NGCP, bangod man nga mapatigayon ang more, i-take advantage nyo na lang kay gayunan, mapatigayon ang more sang parallel line works, may another 1 hour pagid nga power interruption sa Lapas Feeder. Wala na Bombo Cham. Ang ginamit natin nga 1 hour is iba naman ni siya nga adla, no? October 29, 2022. So bali ila man ni gihapon yung request ng NGCP. And then November 6 and November 26. Alright. Sige. Mayo kay klaro kita. Miss Joy, thank you so much for your time. Mayong hapon sa imo. Thank you man Bombo Cham. Actually kami dapat mapasalamat no kay ginhatagan nyo kita sa opportunity nga ma-inform in advance ang aton nga mga consumers kag as to di ko ano man activity best siguro nga makahatag man sang official statement ang National Grid Corporation of the Philippines. Thank you so much Bombo Cham, and good afternoon. Diri wabit si Miss Joy Fantilaga sa more power no incorporated sa pagplastar man diri sang mga impormasyon nga dapat sini naton may baluan bilang konsumidor man sang More Electric and Power Corporation nga may ara sa patigayonon sini nga power interruption as requested by the National Grid Power Corporation no sa aton sini nga mga taga-palamati
Mag-establisan man kita karon sa tingwaan ta mga malabot ang linya sa GCP na para nga maghimo man sa ila sining information dissemination diri sa aton nga palatuntunan. Sa Domingo na ina, October 16. So kung may mga paryente kamo sa iban sining distrito, dito lang kamo anay tiner. Mangin kabahin man ini sa nga siguro get together nyo man ang ka-Domingo maning adlaw mo family day. Tikon ang mga taga mapiktuhan abi sa mga taga distrito iya sang Haro kag Lapas, may paryente sila sa Mandurriao, Molo o Condres City proper area. Pwede man sila tiner anay dito. Tub-tub nga magbalik na ang kuryente sa aton sining mga kabombo. 45 minutos sa kaligad sa takna sininga Las 12. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa, what's the latest sa investigasyon sa Public Safety Transportation and Management Office sa ginareklamo karon niya nga mga traffic enforcer ginakusaran nga naga pangilkil. Kag gina-validate karon sa Bombo News team sa kunin man bala nga banwa ining kaso sa African Swine Fever. Ini kaiban pa nga mga impormasyon, balita, balikan ta pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo,
mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri karon sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa gihapon ka mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kumadumduman sa nakaligad sining simana, isa ka driver ang nagpalabot sa sining concern sa Bombo Radio, may kantanan sa pagpangilkil sa isa ka traffic enforcer. Kasunod sa tong nasambit sining reklamo, madamo naman sa reklamo nga nabato ng Bombo Radio. May mga video, may mga picture na naraisari kag suno pa iya sa head sa Public Safety Transportation Management Office nga ila ini paga-imbestigaran. Mismo ang aton sining alkalde ang nagpahayag nga tanan sini nga mga reklamo ang mag-aagi sa insakto sini nga proseso. In fairness man sa mga ginareklamo nga mga traffic enforcer. Now, kumusta ng investigasyon? We have on the line, live karon diri sa aton sining pagpangalagad sa linya nato na via Viber si Mr. Jack Kunlo ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Sir Jack, si Bombo Cham, welcome sa Bombohanay sa udto, sir. Bombo Cham, mayong hapon kag may hapon gid sa aton nagpalamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. All right, Sir Jack, kumusta na ang investigasyon sa imo sining nga talatapan sa mga ginareklamo nga ginaakusaran nga mga traffic enforcer nga nagapangilkil, Mr. Kunlo, sir? Yes, Bombo Champ, may ginpang relieve na kita sa ila post. Bombo Champ, pending sa aton nga investigation sa ila, sila sa aton nga holding center, Bombo Champ, no, while nga ginavalidate naton ang mga message, no, nga mga ginapalabot sa aton diri with regard sa aton nga mga traffic aids. So far, Bombo Champ, sa 6 ka message ipalabot sa aton, isa lang ang nag-file gate sa formal complaint. All the rest, Bombo Champ, gina-communicate namon sa mga iban nga ginapangayuan namon sa oras nga makahapit diri, Bombo Champ, sa aton opisina sa operation center diri sa may areas and diversion sa Gaisano, bala, Bombo Champ, kay para nga mapatubang namon sila kag maka-fill up sila sang form nga ginapapilapan naton sa naga-complaint sa mga complainant naton, Bombo Champ, kag para makaproceed kami sa due process nga ihatag naton sa aton nga enforcer, Bombo Champ, para nga masugdan dayon naton, no, ang pag-imbestiga. Although naga-imbestiga na kita initially, but Bombo Champ, kinahanglan gid namon nga maistorya, matubang ang mga complainant naton na Bombo Champ, no, kay para makuha namon ang ilang side kag mapatubang namon sila mismo, Bombo Champ, sa aton nga mga enforcer nga ginareklamo. Alright, on the nature sang the so-called pagpangilkil, ining anom nga mga reklamo nga ninyo, may isa abi ka formal complaint nga nagatubang gid. Paano kuno, Sir Jack, natabo ining
ginapahayag nga pagpangilkil akusasyon sa mga traffic enforcer naton. Anong plastada sini? Paano natabo? Bombo Champ, amo ni ang as a base allegation, mga diskarte sang aton ng mga tao sa dalan, pagdakop, ihambalo nila nga amo ini ang multa, no? May 500 ka nga multa sa amo ni nga violation. Kung magkadto ka ma'am sa City Hall o konser, mapila ka to, may 500 ka nga bayad, pasaka ka sa babaw. Daw ginapabalo nila lang daw medyo wood life paghawa nga magkuha, no? Daw huol pa sa imo, huol na sa imo nga magkadto ka pa sa City Hall, kwaon pa imo lisensya. Tapos mahambal sila dayon ti nga kung ano do ka pabati bla dayon Bombo Champ, no, per allegation ti pwede man nga diri ma'am kung ano ako na lang mapatigayon do mga amo na bala Bombo Champ, no, nga mga diskarte. That is why nga part 2 gani sang isa na sang giniscuss naton sang last Friday sang nagasugod ang aton nga traffic academy sa aton nga mga tawag sini mga enforcer, no, sang ligad nga Friday Bombo Champ. So amo na usually Bombo Champ pagdakop do nagapabati bala nga daw mabudayan ikaw magkuha sa imong lisensya do amo na, no, daw medyo mapila ka pa to, ma-take time ka gid. So pero pwede man daw nila mapatigayon, no, Bombo Champ, do amo na ang mga diskarte sang iba na ang mga enforcer naton nga naga-take advantage ang sitwasyon na Bombo Champ. Alright. Mabudlay gid man Sir Jekaw, maggagawad ikaw sa imong lisensya pananglitan abi naka-violate ikaw, gindakop ikaw sang traffic enforcer. Mabudlay, malawig, madugay gid man magproseso para nga makuha mo imo nga lisensya, makabayad kito sa mga fees, Mr. Kunlo, sir? Bombo Champ, salamat. Tigi pamangkot mo. Ang proseso sa pagbayad sa aton penalty kag pagkuha sa aton nga driver's license sa aton sa City Hall, hindi ka budlay or hindi mabudlay Bombo Champ, no, hapus lang. Pagabot naton dito sa City Treasurer's Office, ground floor, ipakita lang kung may mga gabayad pang iban, may priority number ina, no, kung senior citizen ikaw, PWD, may priority number man ina. Kung regular, makuha ka man sang numero mo para mapila ka dira, pero hindi amo na kadugay o hindi amo na kasako Bombo Champ. Pagbayad di mo Bombo Champ, after mabayaran na nimo, masaka ka sa 5th floor sa Taton Traffic Management Division Office. Ipakita mo na ng imong resibo Bombo Champ, kag makuha mo man dayon imo driver's license sa Bombo Champ. No, madasig lang gid Bombo Champ, no, mahapos madasig magkuha sa atong driver's license kung ikaw nadakpan, nakabayular kag nakuhaan sang driver's license sa Bombo Champ. Hindi amoy nakabudlay Bombo Champ. That is why ako Bombo Champ gina-encourage ko gid yang aton nga motorist kung madakpan kag kung tan-aw nyo nga gina-attempt ka mo nga pangayuan, hindi gid kita maghatag. No, kay kung nagahatag kita nagadugang pagid na encourage sa ila nga sige-sigihon nila ang ginaobra nila Bombo Champ. Kung tanaw ninyo nga hindi insakto sala ang pagdakop or pag-apprehend sa inyo, kadto ka mo sa opisina, no, may formas kita diri nga ginobra nga fill up naton nga complaint nga form naton para nga patawag namon, madisiplina namon ang amon nga mga enforcers kaya Bombo Champ hindi gid malikawan, may mga ara kita yang mga enforcers nga tibisan ano naton kasaway kag ano naton katudlo sa ila, may mga iban gid nga nagabi pamintaha. That is why nga nagaubra kami sa mga programa nga ma-reduce kag madula gid eventually ang ini nga mga style Bombo Champ. Alright. Muna di ginaubra, kung may ara gid kag solid gid ang evidence, damo naman kinalabahalin Bombo Champ. Alright. Okay. Ano natabo to sir sa aton sining plano sa tong Traffic Academy? Yes, Bombo Champ, nag-initial na kita last Friday actually, no. Ginatag na naton ang overview sa Traffic Academy sa aton nga mga enforcer. May ari na kita Bombo Champ. Actually for implementation na gid ni siya, no. So ginadungan ng anay namon tanan namon nga traffic aids. Bombo Champ, paathag kag initial nga hatag sa ila, no, sa pag-edukar naton sa ila tingob Bombo Champ because there is a need man, no, because sa mga issues and concern nga naglabot. So that's why nga ginatingob naton sila anay subong gid. But for the moment Bombo Champ, nahumana ang aton nga course outline, ang aton nga mga guidelines, no, kung paano naton ubrahon. And for implementation na ini, no, after na isang series nga pagpatawag naton sa ila sa pag-orient bilog nga adlaw or sa aton capacity development sang aton nga mga traffic aids sa Bombo Champ, masugod na gid man ni ang aton Traffic Academy. Although hindi pa siya mahambal naton nga daw perfect or namit na gid sa Bombo Champ, no. Along the way may enhance man ni namon, no. Ang pinaka namit adi kay dapat masugdan na naton kag para makaamat-amat na naton sila professionalize kag makorek
ang mga sala nga ginaobra nila sa dalanon, Bombo Champ. Alright. Now, isa pa gid sa mga punto siguro, Sir Jack, ining masabi ginagamit nga diskarte sang mga tulisan nga traffic enforcer nga ti ako na lang ni Mama Patigayon, sir, mabudlay pa, malinya ka, mamuna, nasabat mo na ina. Now, paano naton madula ini, Sir Jack, nga diskarte sang iban sini nga mga traffic enforcer, kiti ang iban man niya traffic enforcer, stand firm sila ya, nagasandig sila sa ordinansa, kag kung ano pa ginang sarang nila iyang maimplementar. But may ara gid nga nagalisa. Anong himuon sa bahin abi nimo sa imo sini nga pamunuan, pagpamuno dira para ka madula nang amo sini iyang mambal naton blado scheme o kondo nagabalik-balik sa paminsaron sa pila ka mga traffic enforcer, Sir Jack? Bombo Champ, i-announce ko din sa imo, Bombo Champ, no? May surveillance team na kitaya, Bombo Champ, no? Na ginubra, no? Sa mga gina-message sa aton nga mga ngalan diri, sang aton man nga mga motorist sa Bombo Champ. So may team na kita, may red team na kita nga naga-surveillance ini sa ila, Bombo Champ. Hindi ko lang gid ma-elaborate ang bilog nga ginubra because para hindi man anticipate bala, Bombo Champ, no? Pero may mga arat na kita tika nga ginobra kahit insakto ina, Bombo Champ, kung kaysa bisan ano muna ka pag hatag sang sanction sa ila, pag tudlo sa ila sang insakto, may ara ginagyapon nga nagalusot, Bombo Champ, nga magubra magyapon liwat. So that is why ang mga ngalan nga medyo notable na sa amon diri, may mga surveillance team kita nga naga-monitor sa ila kung bala, no, gaubra pas nagyapon sina akon wala na, Bombo Champ. And mismo, no, kung maaktuhan sang surveillance team naton right there and then, Bombo Champ, mismo kung mara pa ang complainant, right there and then, Bombo Champ, aksyonan dayon ina, no, kati actual kag sa akto ina nadakpan na, Bombo Champ. Lastly, Sir Jack, masano ko mo makapagwa sang information, may kantanan sa sining may ara sang official complainant or formal complainant tabatok sa isa ka enforcer, I think amo ning sa distrito sang haro na tabo. Sano ko mo makapagwa sang inyo siniyang mambalato na bidon mangin desisyon sandig man sa inyo sining investigasyon? Yes, Bombo Champ, next week, no, kay subong abi nga semana may 5 days kikita nga seminar, Bombo Champ, until buwas pa. By next week, Bombo Champ, kay ako mismo gusto ko gid matubang man personal ang complainant kag ipatubang gid ang aton man nga enforcer, Bombo Champ, no. Kay tali gid schedule naton galing kay tungod nga sa seminar kita. Hopefully by next week, Bombo Champ, no, mapagawa na namon ina, Bombo Champ, and rest assured we will inform and update you, Bombo Champ, so that nga ma-aware man, no, not only ang aton nga motorist, so that ma-aware man ang aton nga mga enforcer nga abi nila nga kung gaubra do ginapabayaan lang sila, Bombo Champ. Bala na nila because damo na kita napahalid kag na-suspend, Bombo Champ, sa amuni nga mga klase sa mga diskarte, Bombo Champ. So next week, Bombo Champ, rest assured we will update you, no, on the matters ang ina nga complaint sa area sang Haro, Bombo Champ. Alright. Thank you so much, Sir Jack, sa imo sining nga tiyempo. As always, diri sa Bombo Radio, maayong hapon, sir. Bombo Champ, salamat man sa tiyempo kag oras. Perme, mayong hapon liwat. Deriwavit si Mr. Jack Kunlo, ang head ng Public Safety Transportation Management Office. Tisaton sini nga mga kabumbo, anom ang reklamo nga nakalabot sa talatapan ni Mr. Jack Kunlo. Sa anom, isa diri ang may formal complainant, no, nga ma-complain din sige panindugan niya gidyang iya sini nga akusasyon or ang iya sini nga complaint batok sa traffic enforcer. The rest, gina-encourage ni Mr. Kunlo nga mag-atubang, no? Para iya nga mangin formal ang complaint kag mag-salida man ang investigasyon. Ang mga biktima nga ang mga biktima rather nga na biktima sang pagpangilkil kon hasta lang kamo sa video, hasta lang kamo sa picture, sa text, or whatsoever, dira, ang matabo sina, ma-aware ang Public Safety Transportation Management Office head. Subject na nila ang tawo sa nagakigo sining pag-monitor, no? Or gina-surveillance sila, kaya nambali Mr. Kunlo,
may surveillance team na, but mas maayo gid kag mapadasig kag mabuligan taman ang Public Safety Transportation Management Office, particular ang Traffic Division, nga ma-cleanse. Kay ti, hindi man niya karon patas para iya sa mga traffic enforcer nga nagatungod sa ila sini nga trabaho. Kontento sa ila sini nga trabaho. Unfair karon para sa mga traffic enforcer nga nagapatial sa init. Nagakapasmo kung mag-ulan. Nga madalahig ini sila kay ti ang issue, traffic enforcer nagapangilkil mo. Pero kung ikaw nga nagareklamo sa partikular nga traffic enforcer nga na, panindugan mo imo sini nga reklamo, ipaagi sa proseso, imbestigaran, kag pinaagi sina makabulig pa ikaw nga matinluan naton ang Traffic Division sa Public Safety Transportation Management Office. Sa aton sini makabumbo. Kiti daw kasubong iya nga nangin template na ang diskarte sa mga tulisan nga traffic enforcer. Ma'am, sir, ti pasitihol ka pa? Malinya ka to? Bayad ka? Saka ka sa fifth floor? Ti budlay pa na. Ti ako na lang ni patigayon ko lang ni buligan ta ka. Mga kasubong sina nga diskarte. Of which, hambal ni Mr. Kunlo siya. Hindi man tama gikabudlay sa pagbayad kag pagpadulong sa ila sini nga talatapan, total no nun break man na sila. Pero may question ako. Why natabing ati butangan sang Public Safety Transportation Management Office at Traffic Division, isa ka tao dira nila dito sa may treasurer or accounting office o kung sa diin na nagabayad, nga dedicated lamang, dedicated lamang sa pagbaton sang mga fine, multa, sang mga violator nga nadakpan. Para nga males pagid ang posible tiyempo nga imo siniihatag para nga maglinya ka dira. Kay ti nahibaluan naton nga hindi manang ang mga nagkaladakpan nagalinya dira mo. May mga nagalinya man dira nga nagabayad sang buwis, so on and so forth. Di ba? Ti para nga wala naging irason pa nga mabudlay, huol para sa imo, sa mo sini amo na. Why natabing nga ti butangan ta dira sang tawo from the Transportation Division, dedicated lamang sa baton kag pag-issue sang resibo sa mga nagkaladakpan nga nagviolar sa aton sining ordinansa. Para katiway naging lisuan ang iban sining mga tulisan nga mga traffic enforcer nga magrason-rason pa nga ti para nga hindi ka na mahuol, ma'am. Sir, 500 balayran mo, ako na lang ni proseso, sa ako na lang na ipaagi. Among sinamusad to, nga mga sahi sa istukada. Kag, ang ginapinsar, anay naton nga bangod sa sining Traffic Academy, one step sa pag-professionalize sa aton siniyang mga traffic enforcer, ti madula na to ang korupsyon sa aton sino makabumbo. Isang gyapon gali, nag-exister. That is why nga ti nag-apilar man kita sa mga nabiktima sa the so-called pagpangilkil sa mga pipila man lang ka mga traffic enforcer nga mag-file sang formal complaint. Bulig nyo pa ina sa nasiling ko na. No? Bulig nyo ina sa Public Safety Transportation Management Office sa Traffic Division. Bulig nyo kay Mr. Kunlo.
Bulig nyo sa syudad sa Iloilo, kag bulig nyo sa inyo siniisig kapariyo nga motorista. Nga tikon mapamatud-an ngayon siya ang nagpangilkel. Pahalinon siya dira sa iya sini nga trabaho eh. Tinguti magkaradula na tong mga tulisan sini mga traffic enforcer. Ang mabilin na lang iya ang mga responsable kag nakainsindi kag kontento sa ila sini nga trabaho. Oras 10 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Pagbalik ta sa dinahian ining suspected case ng African swine fever. Lakip na diri banwa si Mr. o si City Councilor Johnny Yang. Orang ang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 pahayag nga matambong sila sa ipatawag nga inquiry ni City Councilor Johnny Yang may kantanan sa mga ongoing projects nga may depikto. Isugpon ta diriti kangot nga balita mahimo kuno sang ordinansa si City Councilor Johnny Yang nga ma-intervener na ang City Engineer's Office sa mga proyekto sang DPWH diri sa syudad sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum oras. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Oras sa Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 14 minutos sa kaligad sa takna sining alauna.
Balik sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Nakibot ang mga pumuluyo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo sining balita nga mayara sa kaso sa African swine fever nga na-record diri iya sa Iloilo. Sa karon gina-countercheck ini sang aton sining otoridad kag ginahibalo sa kung diin ginman bala ining nasambit karon iyang kaso. Kay tinahibaloan naman naton ang nangin epekto sang African swine fever sang may outbreak nga nagaluntad dito iyas may Luzon. Now, kabahin sa mga bahin sa Visayas kag sumungman sa Mindanao and even sa iban sini iyang pungsod sa bilog sini nga kalibutan may ASF. Karon ang ginakadlukan sa mga hog raisers nagabot na diriyo. Matuod gin man bala kay aton sining himalawon with Bombo Lindsay Badi. Lakip na diri sa sining pag-signify man sa DPWH Regional Office 6 na hindi sila ang magatambong sa inquiry nga panigayonon ni City Councilor Johnny Yang. Si Bombo Lindsay nag-standby, may follow-up report direktamente sa Kapitolyo. Bombo Lindsay, report please come in. Nagpadulong Bombo Cham ang Iloilo Provincial Veterinary Office sa banwasang Oton, Iloilo agud nga magpatigayon sa inspeksyon sa isa man ka lugar bangod nga ti nakabaton sila sang report nga may ara sa kaso sang African swine fever na ang bahin sa probinsya sa Iloilo. So ginpadulungan dito nila ang banwasang Oton kaupod man ang alkalde sang Oton si Mayor Sofronio Fusin kag ti ini subong under validation pa ini sa Department of Agriculture kag suspected ASF case o kun African swine fever case ang sabahin sang Oton, Iloilo. With further details or dugang nga mga detalye aging pahayag diri sa aton ni Mayor Fusin nating makahatag lang sang data or sang dugang pagid nga detalye amo ang Department of Agriculture kag hulat-hulaton lang ang advice sa Department of Agriculture pahayag niya kung ano ang mga possible precautionary measures nga himuon sang banwa sang Oton, Iloilo. Actually, inisubong Bombo Cham sa bilog nga Western Visayas. Grabe man actually ang paghalong mo sang bilog nga Western Visayas sa pagpugong nga hindi kita dari masudlan sang African swine fever o galing kiti na lutsan gid. Imagine bala nagligad nga tuig 2021 halos tanan sa mapa pula meaning sang pula nga ni affected na sila sang African swine fever kag ang Western Visayas na lang ang isa sa mga rehiyon nga naka-green o kun ASF free pa o galing kay sa subong nga bangod sa sining una nga kaso sa African swine fever diri sa may probinsya sa Iloilo dako na ining challenge or pagpanghangkat sa bahin sang Iloilo Provincial Veterinary Office kag ginabugosan man sa tagsa ka mga local government units nga hindi maglapta ang ining African swine fever. Actually, sa data sa Department of Agriculture nga humalin bala Bombo Cham sa gin-confirm last July 29 ang una gid nga outbreak na nag-umpisa kita July 29 sa subong nga tuig 2022 53 na ya ka mga probinsya sa bilog nga pungsod with 704 cities and municipalities and 3,832 barangays na ang naka-eksperyensya sa outbreak tugas ang African swine fever. So ginahulat-hulat naman si Dr. Darrell Tabuada, ang Iloilo Provincial Veterinarian, nga makahatag man diri sa aton sa statement after niya dito padulong sa may banwasang Oton for inspection. Kay tibase bala may ara sa recommendation ang Department of Agriculture Region 6 nga ipaidalom ang Oton sa state of calamity bangod sa sining African swine fever nga na-record ya sa ilang bahin. Actually, dokada gani semana makita man na ang report sa Iloilo Provincial Veterinary Office na halos every week nag-update na sila sa ilang post man sa ilang Facebook page. May kang tanan in kaso nga ti may ma-confiscate sila bala Bombo Cham nga mga processed pork products na bala nga tihalin sa mga ginadumilian nga mga lugar na affected abi sa African swine fever. Ti ugaling kay ti amo ni subong ang
nagwa nga resulta ang nag-confirm man actually sang LGU or sang local government units sang uton tiulat-ulaton talang ini ang mangindugang pagid nga patikang nga himuon sang Iloilo Provincial Veterinary Office Bombo Cham. So kung latawon na naton, kung basehan na naton sa data sang Department of Agriculture, at least 5 regions hindi pa nilakip wala pa ninalakip Bombo Cham ang Region 6. At least 5 regions ang apektado sa African swine fever, namely ang Cordillera Administrative Region, ang Regions 3, Region 8, Region 9 kag Region 12 Bombo Cham. So kung lantawon lang naton ang hog industry diri sa may Western Visayas nga daan nagalabot sang 20 billion pesos. So madako-dako ini Bombo Cham. Hopefully hindi lang ni maglapta kag hindi lang maapektuhan ang iban pagig nga mga kaiping nga mga kabanuhanan kag probinsya diri sa may Western Visayas Bombo Cham. All right. Kag sa dugang na lang balita Bombo Cham, idugang ko na lang ang ining commitment nga ginhatag sang Department of Public Works and Highways Region 6 kay kinapakigangutan man naton si Assistant Regional Director Engineer Jose Alfruto sang bahin sang Department of Public Works and Highways Region 6. May kaangtanan sa sininggin pahayag man ni Iloilo City Councilor Johnny Yang nga magapatawag siya sang inquiry meeting sa among ahensya and also sa International Builders Corporation nga mong kontraktor sang Ungka flyover. Di hambal dari ni Engineer Jose Alfruto, actually nagligad kuno atuman sila sa Iloilo City Council kay di matandaan naton nga nagpatawag man sang inquiry or what do you call that, consultation kung si City Councilor Sadfri Cabaluna pa wala man may ginhatag kuno nga invitation ang amo nga konsehal si Councilor Johnny Yang o galing kay ti in kaso nga makahatag man sang invitation sunod diriya kay Engineer Fruto ngati sila ya responsibilidad man ina kuno nila ngati dapat aware ang tanan, matambong na lang kuno sila sa patigayonon nga inquiry meeting kung mahitso na ni City Councilor Johnny Yang nga ang petsa abi nga patigayonon sang sining committee here ang inquiry meeting Bombo Cham kag ti nagpasalig man diri siya, actually pamangkot naton siya kay maduludamo-damo pa nga mga proseso ang pagahimuon dira sa may Ungka flyover kag ang commitment nga ginhatag niya actually kahapon sa sangguniang panalawigan sa ginpatigayon nga joint committee hearing with Committee on Transportation and Committee on Infrastructure. Ang hambal rin niya hopefully ginatinguan nila nga sa bulan sang Disyembre 2022 matigayon nga makayo matapos ang ining Ungka flyover. So ginpamangkot naton siya liwat kun balati sigurado gid man bala nga sa Disyembre gid man matapos makayo ang Ungka flyover kati ang hambal lang niya, pray with us. Yari ang pahayag ni Engineer Alfruto. I think the last week, haraman kami, and we have not yet received any invitation in that case. It's our responsibility to be, because as I've said, as ang na-explain natin, we're doing the full disclosure. Mas mayo nga aware kita tanan sang tuod nga klatabo, para bisan sa inyo gani, magayo bang kami sang bulig siya on your end. Kaya nga aton nga tuyo gidya nga we will not be causing any alarm or panic sa aton nga mga pumuluyo, especially sa aton road users. That's why we're doing this, we're doing the full disclosure. Needed ba naton a little time, kay tanan ngini inputs, welcome ining tanan ng inputs, even ang nahambal kag ginato ni board kahilig, nga may of fault lines or what, nga these are, of course, hindi man naton siguro matawaran na expertise man sang aton nga mga consultants, and mga bridge designers naton, that all of these factors are being considered, magani ambal ko parang they can come up and hopefully soon as possible time sang pinaka-applicable nga engineering solution, nga that will be permanent already, hindi na mangin temporary. That will be the permanent solution already to address the issue. One of the options nga nakita naton nga na-consider nila, and it may be the nearest, amo na gina-qualify ko nga hindi namon ma-preempt ang final nga recommendations ang amon Bureau of Design Engineers and Consultants. That's why we're waiting for to that. Pero amo lang na gina-comparar ta lang, sa iban nga mga incidents mga parehas sini, nga may mga settlement or what nga gina-institute gina-apply ang jet grouting. Actually kung dire lang kita hindi ta maglayo, if you remember, I think several years ago, 15 years ago or what, sang construct nato ng Halandoni Bridge. Natabo man ina, pero lain man tong intervention ng ginhimo,
we added more support, no? I think in one pier out of the apat ka piers dira, no? So daw mo man na nga may portion nga soft nga naigo and nagrest sa hard pero may ara pagit sa gali nga soft. Nga may ara kita na stratification bala of soil wherein you can consider already nga that strata or layer is hard. May mga may mga technical nga observations o kung anong tawag na interpretation sang klase sang soil nga makuha mo, no, when you do the testing, when you do the geotechnical investigation. Amo na mangin basihan mo kung nag-recommend ka sa amo ni kalaba nga file, no? Although of course again ang balko, although we can do the soil profiling, pero ang characteristics ng soil diri sa 1 meter nga ni kag diri sa ika 1 meter it may be different, no? So daw mo na ang mga ginalantaw naton. And again, ang gambal ko, hindi natin ini pwede dali-dalion, no? Because we have to do all of those data gathering again, no? And tipunon natin ini para for them really to come up with, of course, they are also very, very, tawag sini, mindful sang importance sini. Dako ini project, no? Nga ambal gani ina, we're just waiting for this and yet muna na naging patilaw lang kita bala. No, prote mo gani na sa aton sa especially as for DPWH, no, nga we will know ano mangin repercussion. But we really exercise extreme caution why we did this, ano. Kaya hindi naton masakripisyo ang safety sa aton nga road users. Pero makaya di man sa December. That's our pray with us, no? Nga ang mga ginapang ano nato nga mga timelines mapatigayon naton kay do amo na ang aton active target id, no? That's why really we're pushing man gani gid na sang what you call this pagwa na sang amon central office ang inang final nga recommendation, no? Kay ready and committed ang aton contractor to do it immediately. Amo nang pinaka-commitment nga gina-relay nila sa aton, no? Nga they will do it because we will not stop until we will be able to address and institute a permanent solution on this already. Hindi pa, no? Hindi natin ma-preempt, no? Kaya on our part, we have also our own observations, no? But we give it to them also, with due respect to them, no? The plans and of course, were also prepared by our central office, no? By our Bureau of Design, although it was implemented by DPWH Region 6, but it's a concerted effort already. Because the data may come also from us, no? They need data from us, and they have also their own data that were generated during the time when design pa lang ang project, no? So we are just asking for a little more time. Nabatian po si Department of Public Works and Highways Assistant Regional Director Jose Al Fruto. So amo ina ang ginapangayo lang niya nga ti buligan kuno sila sa nga pangamuyo Bombocham nga tingin mga gidpanghatag ang mga timelines nila matigayon nga ang target is December ang pagkaayo sa nga ungka flyover kay ti ginahulat man diri nilang recommendation halin sa central office among final recommendation kay ti ready naman kuno ang International Builders Corporation nga mag-commit ang among nga kontraktor nga tigilayon man nga mga makayo ang ining ungka flyover with the recommendations ng central office Bombocham. Bombolens? Buligan pangamuyo basi miracle lang nahulat ka DPWH? Amo gani. Ti mabulig lang ta pangamuyo Pas lang ko anay Sige, mayo gina kun magluwas nga nagabulig kita pangamuyo ti maubraman nila ila nga unobrahan Bombocham. All right. Sige, ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Salamat kinda Bombo Lindsay Bade. Ano klase sugilano niya? Ton man? Buligan ta pangamuyo para nga mahuman? Por Diyos por Santo. Na-involve na karon iya ang aton Ginoo sa problema sa DPWH kag International Builders Corporation?
buligan pangamuyo nga no makayote. Padalhan di sang mga arkanghel kag sila mamixklada kasminto? Sila mapala? Ano Sus Maria kagusip po. Tuman kuno ka technical ang nangin problema sina dire. Ti may problema sa disenyo, may amusin na kadamo na lang. Pero kung why ni naglupyok, kung why ni nagusmod, all praises ara sa International Builders Corporation and the Department of Public Works and Highways eh. Pero tiyamo lang niyo do para ligban nga ang karakteristik sang duta no? A meter away or depende sa distansya sang ginbutang dira nga pier or pundasyon is different sa nag-usmod. Now, galibog ang ulo ko kay mabutang kamo ka pundasyon dira kung tani antes magbutang ginpatigayo na ang soil test, boring test, kung ano nga mga ginapatigayo ninyo nga mga technical activities, geological investigation, kung ano pa na mga technical terms nga ginagamit sa mga engineer para to make sure nga kung magbutang kamo sang pundasyon dira, kay dira na dira ang pundasyon ibutang, baka patigayon kamo sang nagakaigo sining adjustment. Hindi bla? Common sense will tell you that. Sa aton sining mga kabumbo, tiano wala sentido kumon ang Department of Public Works and Highways, Regional Office 6. Mas labi na gid nga wala sang sentido kumon ang kontraktor nga International Builders Corporation. Kay ti ining mga dipikto nga nagtuluhaw subong, hindi man ako engineer, pero nagapati ako no, nga nalikawan ini before pa man ang proyekto nagsugod. Ready and committed man bala ang International Builders Corporation, ang langga-langga nga kontraktor sang DPWH? What do you mean by ready and committed? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kung lang tawon naton, hindi man gid kinanglan nga mga mangin scientist kita or mangin geologist or mangin ano man dira nga sahi isang engineer para nga maintindihan naton kung nga nagtuluhaw karon ang depikto sa Ungka flyover. Ti subong lang nila yagin pakigbahin sa pumuluyo sa taxpayer, ti siguro nagapangita na malang isang mga pamaagi agud nga may ihatag nga rason. Pero kung tani, sa aton sini nga mga kabumbo, nalikawan kag nasolusyonan na ini before. Kailain gali iya ang klase sang soil duta, kung ang kilala ko pala nga klase, abi ko na iya bumbot sa mang soil mo. Oh? Di ko na mo galina ang sistema sa aton sini nga mga kabombo, ginatakos man ina mo. May mga nagakaigo sini iyang
kadalumon sa paglubong sang pilote or pundasyon nga nagadepende sa kung ano iya nga klase ang duta. Ti kung tani, kung amo gali na nga lain gali ang soil sa a meter away or 20 meters away or kung ano man di ang measurement sa pagbutang sa nga iho di kang garoya engineer, no? Humok gali na di ang duta, oh. Tibil ang tawato di sa listahan mo. Kung mahumok ang duta, ano kadalom pila ka metros ang ilubong ta sini para nga hindi siya mag-usmod. Ina sa pinakasimple ng ilang eksplanasyon kung tani. Tigo nila yan na ba't igo nila yan na hibaluan sang nag-usmod na? Tianong butsilingon? Why ginpatigayon ang mga nagakaigo sini iya nga tests? Kung ano man ang test nira, soil test, boring test, ikadamo mo. Ti kung magdamo ang test, siyempre magasto ka man kay magamit kay iya sa nga equipment. Ti ano? Pagwa lang nga naka-soil test para nga makatipid kay damo ang nagahangla? Hindi ba 400 million lang ini? Anay nag 680 million, usmo daw. Hindi ba? Hindi pa niya sa aton sini nga mga kabumbo masiling nga tapos na sulbar na kay nagassuring dira sila subong? No! Ang problema diri sa aton siniya nga mga kabumbo nga tuman kadako na nagasto sa pundo sa gobyerno pero ang proyekto dipiktuso. Tiyang sunod nga pamangkot, paano natabo? Di ba? For example, bakal ka sang black shoes. Pang-opisina ni mo, tag sa kadlaw ginagamit mo, ang black shoes nga binakal mo, tag 400, 500 pesos. Do you think that will last a year? Or more? Ti para nga maglawing na isa katuig, dua katuig, mambakay at hindi na lang ko magbakal sang 500 nga black shoes, abe? Mabakal ko sa nga tag 1.5 or tag 2.5 or tag 3.5 nga black shoes. Para nga tag 5 man katuig gamit ko antes sa maupod eh. Di ba? Pero ang budget sa nga ungka flyover 400 million sa aton sini makabumbo. Tidamo na sila ginpang haplak nga variation order dira kay kisyo mi amo sini, mi amo sadto, mi amo sini, mi amo sadto hasta naglabot sa 680 milyones pesos na human. Isa lang kasi mana gamit sang taxpayer. Nagtuluhaw di pikto. Kung ang kilala ko pang amigo ko gid, close friend ko gid nga Chinoy. Hambal ya. Gua gaba oh. Oh. Ala na gua gaba oh. Niya ala na gua gaba oh. Tika no? Sinya ala na tuhaw na gaba. Tuhaw na gaba oh. Yung isa makapaminsar ka man dalom, kung anong butsilingong sang tuhaw ang gaba. Oh, gaba sa ano? Galing kaya ang migo ko dyan nginsek, pagambaya nga, ala na, tuhaw na gaba, oh. Oh, sing ko gaba sa rin niya, balik na ako pisira pa. Oh, ako kadro pa negosyo, ako check up negosyo. Oh, sige ah.
Babayo. Oh. Muna na namalos ko siya eh. Sus Maria Kagusip po. Yan naman. Sa aton sinima kabumbo, ipikto na inibanwasang kalukalo ang bidding. Ipikto na nisang favored contractor nga ginatawag. Sa nasiling na gani naton, kadamo iya sang mga kontraktor sa pungsod Pilipinas, sa aton sinima kabumbo, ngang ila sining nga track record, sobra pa na di sa ungka flyover. Pero araw pa why sila nag-interest sa 400,000 for 400 million? Nagamayan sila sa 400 million? Pwede man sila gyapon maka-variation order, kaya ang variation order ara dirang stake. No? Sa aton sinima kabumbo, inang pagpirma mo ka variation order, bumbo umel, kita na ikaw yun sa nagabaligya sa malahalon nga stake, kag magbakal ka mo sang malahalon nga red wine. Yamos na, sa aton sinima kabumbo. Makaluluoy ang taxpayer? Makaluluoy iya ang naperwisyuan sa pagwa sang pagtuhaw sang dipikto? Nangin problemado ang pumuluyo sang syudad kag probinsya sa Iloilo. 41 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Si City Councilor Johnny Yang, mano siya kuno dihon siya sang ordinansa nga ang Iloilo City Engineers Office maga-intervener sa mga proyekto nga patigayonon diri sa syudad sang Iloilo. Si Mayor, hindi blano itong impagwa ni Mayor sa nagligad to do executive order or nagmando lang to verbal order ni Mayor Jerry Treñas. Pero this time, si kagawad siya niyang mahimo gid siya sa ordinansa. Kano klase ordinansa ini? Sa aton sini nga mga kabumbo. Basi mla maigo lang ta sa pahayag naman ni Dr. Nick Barunda nga. Kada mo damo na taya bumbot sa ordinansa mo. Ang problema ay ang implementasyon. Di ba siya mo ning guwaya sa ulihim lao? Check tabi si Bombo Angel Tan direktamente sa Iloilo City Hall. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Champ magadihon sang proposed ordinance si Councilor Johnny Yang nga dapat tanan nga national government project kaangay sang iya ka Department of Public Works and Highways maagi anay sa City Engineers Office. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Johnny Yang, iyaging payag nga wala agid sang authority ang syudad when it comes sa mga proyekto sa national government. Gani nagakadapat lang nga Bombo Champ nga hatagan sang gahom ang local government unit nga i-monitor ang mga proyekto nga ginapondohan sa national government sa mga lugar nga may yara sila jurisdiction. Ang proseso actually si Bombo Champ, ang City Engineers Office, sila ni ang nagabaton kung matapos na kag mahuman sang Department of Public Works and Highways ang ila mga proyekto. Though directly Bombo Champ, wala ni sila sang involvement gid kung may mga proyekto like sa proseso. Bombo Champ, paligabaton sila kung i-turn over na sa Department of Public Works and Highways ang mga proyekto sini within the city. Dugang pa sa natungdan bilang chair sang Committee on Engineering, Bombo Champ, amo ini ang makapamaayo para sa local government para hindi na masulit kung ano man ang natabo sa ungka flyover. Kung madumduman Bombo Champ, mapatawag liwat sang pagsinapol si Councilor Yang sa Department of Public Works and Highways kaga International Builders Corporation may kaangtanan sa issue sang ungka flyover, pero this time Bombo Champ sa idalom ini sang iya komitiba nga Committee on Engineering. Yari at pamatian ang nanging pahayagman ni Councilor Johnny Yang sang aton ma-interview. Sa akon, may haraman siya nga diretso siguro kay affected ang transportation. So, komitiba sa nga transportation, ara siya. So, base, nag-inquire siya about sa closure sa nga flyover. So, kindala na lang nila about sa construction sa flyover kung ano natabo. Yun is why gani, mayara ko subong ginahiwat nga maubra ko sa proposal
Kay usually ang national government nga project daw ang atong nga syudad sa Iloilo, why kita sang authority. So that's why kinahanglan nato mapasal sa ordinansa tanang nga national government project dapat maagigid sa city engineers para at least aware man ta ano gatabo sa aton nga syudad, no? Bombo Champ, nabatian naton ang nangin pahayag man ni Councilor Johnny Yang may kaangtanan sa paghatag sang maging parte ang City Engineers Office sa mga proyekto sang Department of Public Works and Highways. Bombo Champ. Alright, mag-isaw-saw man ang plano sinadring ang City Engineers Office, mag-isaw-saw man sa mga proyekto. Bao, damo-damo ang halataga este ang mabantay ba? Bombo Champ, parihan mo na ang initial man nga nanging pahayag ni Councilor Johnny Yang dapat anay maagi sa City Engineering Office para kay ang natabo di Bombo Champ. Recently lang, nagpahayag si Mayor Jerry Treñas, sa wala pa nagsabat ang Department of Public Works and Highways, nga i-involve na lang ang City Engineers Office sa Ungka flyover. And after katubo mo Champ, follow-up na pagit si Mayor, kaga ang sabat niya sini, may ara na connection, may ara na involvement ang City Engineers Office, wala ini sa written papers man di nga gimpirmahan kay so far mo Champ, supposedly wala gina-intra ang City Engineers Office, din pamangkuta kung ano ang nangin proseso nila, kung may mga pinirmahan pa nga papeles sa tunga sang City Engineers Office kaga Department of Public Works and Highways, apang wala naman inisuno kay Mayor Jerry Treñas kaga sa subong amo taga Bombo Champ ang naga-upod na involved na ang City Engineers Office kaga base sa pag-istoryata si Engineer Heras Meyas nga ang City Engineers Office napatigayon man sang ila nga investigasyon, i-check man nila kung ano ang kakatabo sa Ungka flyover, and amo nang ila nga pagahimuon base sa ating pag-istorya kay sa City Engineers Office Bombo Champ. So aside dira nga ang bali man tong pag-istorya ta sa City Engineers Office nga hindi lang ang Ungka flyover ang intrahan nila subong, pati ang mga future projects nga igahatag o kon ipatindog diri obrahon sa Department of Public Works and Highways diri sa syudad sa Iloilo, bali mangin involved na sila Bombo Champ. Ano yung matabo sa Iloilo City District Engineering Office? Basi kung madulas la papel? Bali Bombo Champ, i-involve sila. Pero ang matabo Bombo Angel, lain ang City Engineers Office sa Iloilo City District Engineering Office. Yes, Bombo Champ. Ang head sang Iloilo City Engineers Office si Engineer Badong Pedregosa. Ang head naman niya orang district engineer si Engineer Cesar Hipuna Jr. Ato blang empleyado gimbaybas bla sang RDEO. Yes, Bombo nga Champ. magluwas gali isa nag-operate sang equipment ga bligya sang Cebu. Tapos dira man nagatulog sa likod. Do may na dasla mo, do may area na dasla do, nagitawag sila dira. Do may quarters na sila. Kay taga Carles niya si sino to, si Arben, sino to ngalan niya, De La Cruz. May quarters na sila. Ting district engineer may quarters man na sa likod sa compound sang talatapan sa Iloilo City District Engineering Office. May ara na may mga quarters na sila. Dra na yung star si ang ginbaybas to sa aton sining mga kabumbo. Mati ko ganito. Ang unod to sa kwarto may pinangsunog na to sa nagligan ngadlaw Di ba? Bombo Angel. Yes, Bombo Champ, kaga sa bahin man di sa mga responsibilidad Bombo Champ, amo ining hambal man ni Councilor Johnny Yang nga propose pa man lang ini so far ang ordinansa kani kay na-notice niya nga wala sang diber ang City Engineers Office sa mga proyekto nga nagaabot diri sa syudad sang Iloilo. Kaga amo nagay Bombo Champ, hindi na niya gusto masulit pa sa kung ano ang natabo sa subong sa Ungka flyover. Amo to Bombo Champ, papatawag sa liwat
sang inquiry meeting kaupod ang Department of Public Works and Highways at the same time ang contractor nga International Builders Corporation apang hindi ta naman masiguro kung ano gid man kumatambong ang International Builders Corporation kaya saging patigayon nga pag sinapol kaupod ang province Bombocham representative na lang nila ang nagtambong Bombocham. Te nag-ano to representative nila? Amo na Bombocham nga siyempre ma-assume naman ta ka wala si man lang na ang isabat nila amo na gani Bombocham nga do may gadwa-dua man Why nagadaan din briefing sang ni Mr. Alvin Tan ang representative ya para isa lang ang sabat? Actually last time Bombocham sa nga nagkanto man kita sa ikaw gali ang kilala kuya. Ang kilala kuya gipang briefing iya tao mo para isa lang sabat mo. Uniform Bombocham? Oo, uniform lang sabat. Kag hindi ki manugid nga dito nag-star kag dito halin sa sulod mismo sang opisina antes sa ibaybas. Oh? Para wala dak panay Bombocham para taktakanay. Uy. Pigaw dapat tuon ni si matuon ni ang si Mr. Alvin Tane, matuon ni sa kilala ko to nga mayo hatag kay instruction. Chel, are you there? Yes, Bombocham, taga ako ng akala ko nawala ka na eh. Ari mo ko din Japan Bombocham pa. So amo na ganyan bantayan ta Bombocham. Kung sa pagpatawag ni Councilor Johnny Yang sa pagsinapol kaupod ang Department of Public Works and Highways kay suno ni sa iya, wala pa sang formal complaint directly sa iya opisina nga nabaton nga nagahambal nga amo na gani gina-complain nila ang ungka flyover at the same time ang sami aganan bla Bombocham. Kaga wala man ini nabaton pa sa iya office. So bali sila kuno sa Committee on Engineering sila dapat yun man lang masolbar sa kung ano ang problema sa miungka flyover pamaagi sa sining patigayonon nga inquiry meeting kaupod ang Department of Public Works and Highways kaga kabay pa ara ang International Builders Corporation Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo. Salamat kay da Bombo Angel Tan, no? Hambal ni Councilor Johnny Yang, sinya ti why pa man kumay nabaton nga formal complaint. Pero ma-imbestigar ta, ma-inquiry ta, no? May lang kay silungpunan mo nga mo to kagawad. Kay kunwa ay, por Diyos por Santo, nagulusmod na ya ang 680 milyones pesos nga balor sa nga ungka flyover, ulaton mo pa yan nga may mareklamo. Ani May. Oh. Sus! Ang International Builders Corporation, kaisa lang gini magpakita sang nawong yaw, ang nagtiglawas si Mr. Alvin Tan sang nagmeeting si Atty. Sidfrey Cabaluna sa ginpatigayon nga inquiry dito sa sangguniang palalawigan. Representative lang yung padala to. Idumduman ko naman yun ang bansang Ilonggo Pilosoper bla, no? Sinya nga kung mag-meeting gani ya ang mga hasindiro ang nagakadapat ya mag-inatubangay mga hasindiro hindi nyo ya pagpadalaan sang karga tapas ukon sa mga obrero. Oh? Pero hambalon abi ni kagawad dyan niya nga ang ipatawag ko nga inquiry. Ang gusto ko makanto mga obrero. Ang mga karga tapas. Pabilin ang mga hasindiro. Diba siya muna pagtambong ni Mr. Alvin Tangro? Diba sinabilong sa karga tapas? Obrero sa International Builders Corporation? Pero kung lang taon ni mong plastada subong banwa, ginasalo tanan sa Department of Public Works and Highways. Now, do sila nagagwa karon iya nga tapalan, do kasubong nga na perfect na nilang ila siniya nga partnership sa favored contractor nila kung sino man na. For example, abi sa 680 million pesos nga ungka flyover.
do na perfect na nila ang partnership sa aton sini mga kabombo. May connivance na sila. No? Naga-connive na sila, may naga-conspire sila. No? Na perfect nila ang partnership sa kulyuding kag confederating sa mga proyekto nga ginapatuman katulad sang maximum sini nga bili is 400 to 480 million pesos. Tinahimo nila nga 680 million pesos sa aton sini nga mga kabombo. Ti pitik sintas ang 680 ni, pwede pa ni mahimo 700. Ha? Sa aton sini mga kabombo. Pwede pa ni mahimo 700. Ha? Tiki mambal ang DPWH. My bad. Wow, my bad. Amon sala. Kay ang amon nga design, amon niya muna. Ti gastuhan naman namon liwat ni. Por Diyos por Santo. Tapos subong ma-intervener naman ang siyudad sang Iloilo. Tani sadto nag-intervener ng mong daan. Sa aton sinimatag palamati. Tiko nagapanawagan si Engineer Alfruto nga bululigan ta pangamuyo para iya nga mahuman ang ungka flyover by December. Isa na ko na iya nga hindi mga muyo. Kahit hindi ta na iya kinanglan pangamuyuan kay obligasyon na iya, no? Sang International Builders Corporation. Obligasyon niya sang kontraktor, kag obligasyon man ina sang Department of Public Works and Highways. Why na diya nadala ang pangamuyuay? Sa aton sini mga kabumbo. Tikon after 1 year, after 2 years, paabi nagtuhaw ang dipikto sa sining mahal-mahal nga flyover? Do you think manawagan pa sila nga bululigan tani pangamuyo? Ako hindi gid ko ya siling amo sina kapala simba nga tao bombomel pero I'm very particular iya nga maglabot sa punto nga gamiton ta na ang pangamuyo nga word or matusmaw na kita sa relihiyon para lang ang mga may pangdipinsa kita or gamiton naton sa argumento. Hindi gid guro pwede mag-amo sina sa aton sini nga mga tagpalamate. Way kay kabalo basi sa mga amo sila nga mga tinaga pinangbuyan sing isa iya katao kung sino man na siya nga tarpulano. Basi makadalin asabla sa ongoing construction nga wala sang early warning device. Pailayo lang. Nga gawon ko lang wadaan gi ko abit simpo mo. Ano ang mumutsa? Sa report please come in. Ay, joke lang. Jutay lang. Gabay lang. Baguso mong malalaton nga ang atong provincial director bag-o. Anong approach niya sa istansya masaker nga ni? Sa aton sini nga mga kabumbo? Inisyal lang Bumbutsari, anong ginambal ni nalipat naman ako, si Bumbutsari lang ko manawag ka pilido ni bago nga direktor, no? Tagalog to, anak ng tinapaw, mapatatagalog naman ako nito. I-check natin, Abi, i-check natin, kagad-agad Tagalog na yun, ha? I-check nato si Bumbutsari, sumagpaw. Bumbutsa, initially, anong ambal ni Bag-o PD, ni bagong PD sa Estancia Massacre case? Bumbutsa pa suno diri kay Police Colonel Noel Calderon Alinio ang bag-o nga provincial director sa nga Iloilo Police Office nga may nakaptan naman ini siya nga mga amo nga sahi sang kaso no sa iya mga nangin previous assignments bilang katapo sang Philippine National Police. So may ara niya siya mga kaso nga nakaptan parehas nga natabo diri sa Villa Panian sa Banatang Estancia kung sa diit
mga ginlutang patay ng mga tatlo ka mag-abyan. Amo to si JB Bosques, si Floyd Fernandez, Mark Libaw. So sunod ay Police Colonel Noel Alinio sa aton interview, ang iya obrahon sa iya. Cha, do nagaka-ting off ka. Pangitabi isang lumayo yung posisyon abe. Do naga-utod-utod imo sulod. Na, sige be, testing ebe liwat. Suno diri sa aton nga interview kay Police Colonel Alito nga tanan nangin aksyon sang SITG sa Colonel Agado pa ang nagpungko sa pwesto nila. Na cutting off gidya, bobotsa ga cutting off gidya. Dito sa Bitawgi sa special line na Bombo Omel. Okay na. Bombotsa, please come back. So, nakakapot naman ni si Police Colonel Alinio sang mga amo siningasahi sang kaso parehas sa pagluthang patay sa tatlo ka mag-abyan sa may barangay Villa Panian sa Banwasang Estancia. So, ang gusto diri obrahon ni Police Colonel Alinio bilang bag-o nga provincial director sang Iloilo Police Provincial Office amo ang mag-back to basic, Bombo Champ. Kung sa diin, usisaon niya ang tanan nga dokumento kag tanan nga nangintikang sa nga Special Investigation Task Group Palibosper, tanan nga dokumento tsekyaron kung kulang bala o kung kumpleto o kung ang tanan nga mga aksyon sang SITG iya ni tsekyaron kag hibalon niya ang tanan nga detalye para makatabang siya sa pagsolbar sang krimen. So suno ni sa iya wala ni siya sang timeline nga ihatag kay budlay kun ginapadalian kagabasi balalain nga tawo ang ilang nga mga madakop kay tiyang gusto gid niya yadakpon kung sinogid ang suspect o kung sinogid ang nangamot sa nasambit nga krimen, Bombo Champ. Kay Bumutsa, siguro itigana ta ang statement ni Sir ni Colonel Alinio, no? Later on sa iban sinin nato Manusi Public Affairs Program. He made mention nga nakakapot na siya kuno sa mga kasubong sining kaso. Roger and that, Bombo Champ. Nakakapot na siya sang pareho sining kaso nga tatlo ang patay, may lone survivor kag direct witness. Suno sa iya, Bombo Champ, damo na siya abi sang mga kaso nga nakaptan nga ni kay... Hindi man sabi siling nga gin-specify niya, no? Nakaagi na siya bala kapot sang kasubong siniya nga kaso nga ang mga pieces of evidence ginpangsunog katulad sang bayo. Naka-experience ka na rin ba, Colonel Alinio, sir, ng ganitong kaso na yung mga recoveries sa considered person of interest parang hindi binigyan ng importansya? Nakasalapo ka na rin ba ng katulad nitong kaso na yung binuong Special Investigation Task Group kung mag-communicate sa pamilya ng biktima, text-text lang? Nakasalapo ka na rin ba at nakahawak ka na rin ba ng katulad nitong kaso na yung result sa autopsy examination hindi naman kapila ko na itong Tagalog ka-22, no? Duwa na lang bilin. Ara naman, muning budlay sa aton mo. Lisipon ng Tagalog ta. Nakaagi ka na rin ba kapot ng katulad nitong kaso, Colonel, na yung autopsy examination, may mga lagob yung lawas ng mga biktima? Kung hindi pa pinilit ng bumuradyo na may ibang crime scene, ni-roll out nga ng Special Investigation Task Group Pero pagkahapon, kinonsider na nila. Nakaagi ka na rin kapot ng ganyang klaseng kaso, Colonel Alinio, sir? Ano pa? Nakaagi ka na rin kapot ng ganitong klaseng kaso na yung mga development sa investigation ay pinapaagi sa GC, sa group chat. Kung nakakapot ka na ng ganitong kaso, may ideya ka na, Colonel Alinio, sir.
Cha? So amoy na nagpalabot siya sang mensahe Bombo Champ sa pamilya sang mga biktima no nga bisan pangayaw lang ini siya diri sa probinsya sang Iloilo himuon niyang tanan niya nga masarangan para masulbar ining kaso kay suno sa iya wala man niya gin specify pero nangin biktima man siya sang isa man ka krimen. So nagapangayo man siya sang pagsalig sang pamilya diri kaga gusto niya magbinuligay ang pamilya, ang National Bureau of Investigation, ang kapulisan kaga mga katapo sang media mag-cooperate gid para matapos na kag masolbar ining krimen, Bombo Champ. Pero may paalala lang ako kay Colonel Alinio. Kung nakikinig ka man ngayon na Colonel Alinio, sir, no? Paandam ko lang ito sa iyo. Mag-ingat ka, baka may ipalalabas ka na dokumento dyan kasi may taong pupusa sa iyo. Yon yung sabi sa akin ng isang kilala ko, no? Bigay namin sa NBI yung affidavit ni Gibron. Pusa kami kay Kaso lang nung tumawag sa akin, putol-putol, may interference sa internet, sir. Hindi yan na-mention kung sino yung pangalan ng pupusa sa SITG. Meron bang ganong tao na pupusin niya yung SITG? Anak ng karambula, mahirap to. Colonel Alinio, tandaan mo yan. May pupusa sa SITG pag naglabas ng dokumento. Paano magpusa? Cha? Nakakomunikar kita dira kay Police Colonel Alinio nga kung posible mangayo na sang kopya ang National Bureau of Investigation no sa SITG Palibosper kung mahimo bala nga maghatag man gilayon ining SITG Palibosper sang kopya sang mga dokumento knowing nga siya na ni ang bag-o nga commander sang SITG Palibosper, Bombo Champ. Kaga nagsabat ini siya nga pareho sa ginubra ni Colonel Acollador, makig-istorya man ini siya sa National Bureau of Investigation kag kung para man lang sa ikadasig kag para sa ikamaayos ang investigasyon, dako ang posibilidad nga mahatag man sila sang mga kopya sini Bombo Champ. Ipabati na lang natin yung tingog ni Colonel Alinio, no? Gusto ko mabatian yung tingog niya bilang bagong IPPO Director. Bombo Champ. Sige. Ari ang interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Noel Calderon Alinio. Ito naman dati na naming nagawa ito. May mga naging previous cases na rin kami sa mga previous assignment ko. Ito naman, isa lang naman ang gusto namin mangyari. Siyempre, magkaroon ng justice sa family. Ito naman back to basic tayo. Siyempre, may mga previous conferences na kasi ginawa dyan sa SITG, yung kaso nga po ng instansya. Ako naman ang una kong hanapin sa kanila, yung mga checklist, yung mga basic, ano po ba mga kailangan doon, mga dokumento. Yung po ba is kumpleto, kulang, nagambanan po ba yun, ano po ba mga naging action taken. Yung po ang unahin ko para maka-establish ako at makadagdag ako sa konting kaalaman ko. Sir, may timeline ba kayong ibibigay sa SITG Palibosper para mapabilis ang pag-solve ng kaso knowing na mag-iisang buwan na ito bukas, sir? Ito kasing investigation is a continuous process ito. Mas mahirap kasi yung mapadali tapos maiba yung huli namin. Alam niyo ba ang nakakatakot doon? Kasi hindi kami katulad o yung mga nagawa ng previously, hindi man dito sa Pilipinas o yung mga napapanood naman ng TV, yung mga tinatawag na Polday. Ayaw namin mangyari yon kasi kami lang ang matutuwa doon kasi accomplishment namin. Pero merong dark side na mangyayari ron is mambibiktima na naman yung mga yan. Yun po is talagang ito is kailangan namin ng tight case na. Kabahin lang yan yung ng statement ni Colonel Noel Alinio, no? Sinong matutuwa sa Pulgay? Sila lang din ko, no? Pero yung kilala ko talagang tuwa-tuwa, no? Bombo Cha, ipadayon to ni karon, alang-alang ni Rakon Simpo. Padayuno naton ang dugang naton nga nangin interview karon sa kay Police Colonel Noel Alinio ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo. Salamat gid da Bombo Chari Sumagpao. Basahon ko gininig yung pagpalampuason ang parte sa may drabla sa may city proper area ti ang pagtabon sang asphalt overlay sa drainage. Hindi dito ni sa may sa may ungka. Ti ang pagtabon sa asphalt overlay, no?
sa mga drainage muna nga swimming pool ang overpass da. Anong scientific explanation? Pangamuyuan ta na lang na. Pila na lang kadlaw kag Pasko na bumumel? Oho. 73 días na lang kag Pasko na. Standby na kamo sa kapon lamang programa pod sa kay Tita Regine. Si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa ka tawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors
pills ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang Sa itanan mga kabombo, this is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. Thursday edition na kita. Ika-13 para sa bulan sa Oktubre. Kaya ginaabi-abi ko gid ka mo, mga kabombo. Thank you so much, kid. Especially sa mga KLP lovers natin dira and sa ating mga letter senders. Thank you so much. Sa iban pa nga mga interesado man nga magpadala sa ilang mga istorya. Very simple. Ang inyong paghihimuon. Just take time, no, to sit down and then i-recall kung ano ang duyag mo nga i-share diri nga mga naagyan mo sa imong kabuhi. You want to give us your love life, to share with us your love life, or ang mga heartaches mo, or ang mga pains mo sa kabuhi, or maybe ang mga struggles mo. Anything that you would want to share, pwede gid. And not necessarily, no, nga ubos-ubuson mo gitanan, pwede man, no? Episode per episode kita. Next story mo, lain naman nga episode. Like say today, nag-love story ikaw. Pagka next time around, nag-share ikaw, maybe pwede naman, no, nga about other things ang imo naman nga i-share. So, amo lang nakasimple. Pwede mo nga ma-email sa bombo_iloilo@mamboradio.info or pwede man, kung gisulat nimo, ipadala lang care of sa kahapon lamang program. DYFM, Mamboradio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, paabuton ko na diri ha, ang inyo dira nga mga istorya. But wait, sa ato na nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 73 days to go, kag Christmas na, I am sure. Getting excited na ang kadamaan. Ilabi na gid ang aton nga mga kids, ang aton nga mga kabataan. Siyempre, kita man nga mga adults, dapat excited man kita. Nga mag-ulop danay na naman para sa Christmas, ang aton nga family, and until sa pagbulag sang tuig. Alright, ari ng aton nga bahanon para sa inyo sa sini nga hapon as I welcome you all from the Bombo Music Festival. From Adrian Vicencio, Kiss Broken Hearts Goodbye. Good afternoon.
you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. But times change to turn the rims, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurts. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. His broken heart goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. No more tears na. So kiss broken hearts goodbye. 26 minutos, makalipas ng alas 2. Again, let's all settle down. And welcome, diri sa KLP. You're with Tita Regine. We have a story coming from Lolo Dencho, Sangharo. Wow, na-miss naman si Lolo Dencho. Kamusta ka na, Dalo? Ang sulat ni Lolo Dencho, nagasiling Dear, Inday Regine. Mayong hapon sa imo, kung sa tanan nga katapo sa Bombo Radyo. Ang akong kasaysayan, parte sa pagsaka namon sa bukid sa Guimaras. Oh, natabo ini Kwaresma. Hindi ko madumduman ang tinuig, basta bulan sang Abril. Martes Santo, nagdungka kami, nagdiretso ako sa headquarters. Balan mo, Inday, ang amigo ko military, ginhagad ko siya matanaw tal-tal sa Guimaras. Wala ka mo biyahe? Ang pamangkot niya sa akon.
Wala. Basta Holy Week, wala kami biyahe. Ang sabat ko. Tanawon ko lang, kadtui lang ako diri buwas sa aga. Miyerkules Santo, aga pa ako nagkadto sa iya. Namangkot ako kung maupod siya. Sabat niya, kinahanglan, damo kita balon. Ang amon kadtuan, ang amon nga amigos ang una, waiter sa isa ka ilimnan. Ti mamakal kita. Alas 9 sang aga, ara kami sa Central Market. Nagbakal kami, duha ka bangros, isa ka kilo nga baboy, kag groceries, kag 18 ka lata sang canned beer, kag mga ulutanon, kag sari-sari nga tinapay. Hambal ko, dokaramo na ini, sabat niya, 3 kita kaadlaw didto. Alas 11, ara kami sa Alibhon, nagbantay kami tricycle. Kadugay sa hulat namon, wala tricycle. So namangkot kami sa pulis. Gintudlo kami sa single nga motor. Pinamangkot ako liwat. Ano? Tricycle? Wala? Isabat sang pulis. Din ka mo makadto. Sabat ko, sa Bugnay. Sabat sang pulis. Single nga motor na dira ga biyahe. So amo to, nagsakay kami. Ang mabudlay, why kami katultol sang ilabalay. Namangkot kami sa driver. Sabat sang driver. Oo, kilala na sila diri ang iya tatay, pulis na sang una. Sus inday, tama, gali kalayo. May sapa pa kami nga gintabok. Pagabot namon, ara si JC, hambal niya. Ari ka mo, maano ka mo? Tiisling namon matanaw tal-tal. Kalayo pa sadto sa Biyernes pa. Ti malagaw-lagaw tai, ang sabat ko. Gipasulod niya kami sa ilabalay, hambal sang nanay niya. May bisita ka? Huwag pa kita kaluto sa sudan. Alas 12 na, wala pa si tatay mo. Nagpaninda. Naghambal ako, damo diri ang dala namon niya sudan. Ara, may bangros kag baboy. Maayo, hindi pa lubok. Ginluto dayon sang iya nanay. Sa laktod, nagpanyaga kami. Nakatapos lang kami panyaga. Nag-abot ang iya tatay. May bisita gali ka mo? Tama-tama. May nakita ako, beer sa lata. Galiligid sa karsada. Nawigit siguro sa mga turista. Balan mo inday, ginlakat lang sang iya tatay ang Alibhon pakadto sa Bugnay. Naghambal ang tatay niya nga lutuan na ang isda, manyaga kita. Sabat sang asawa, kapanyaga na kami. Lubok na sigurong isda mo. May inugplite ka man, ginlakat mo. Ginbukad ko ang amon dala, ang amon canned beer, kulang na. Nabuslot gali ang karton. Naghambal ang amigo ko. Siguro, amo ina ang nakita ni tatay. Ti, anhunta ina, kalaway, inaimnon kay hindi cold. Sabat sang iya tatay, isulod ta sa tadyaw. Tono. Namangkot ako kay JC, kung diin gakuha sang tubig, kay bukid na ini. Gintudlo niya ako sa tuburan. Nagtanaw ako, ara sa puno sang lumboy nga gabok, pero buhi pa. Nakita ko, may dako nga paka. Naghambal ako, nga ang wala ninyo gintabog ang paka. Hiluin na ang gatas niya, kagkabaho sang iyang higko kag ihi. Sabat sang iya tatay, tinuig na dira ga istar. Kay isa ka bes, ginkuha namon, naglubog ang tubig. Kag sang ulihi, nahubas. Amo na, ginpabayaan na lang namon. Base, siya ang manugbantay. Sang gabi, nag-ininom sila, ginsumsuman ang sinugba nga baboy. Gintagaan ako sa iya nanay sang kasoy nga salted, ginbira-birahan ko dapal, ginsaway ako sang iya nanay nga siling hinay-hinay lang sa pagkaon sang kasoy. Basta hindi ka mahubog sa beer, sa kasoy. Nagtulog kami. Isa lang ka kwarto. 3 kami. Siguro, mga alas 2, sang kaagahon, nag-ihi ako sa bintana. Wala ako kahibalo. May 3 ka karabaw, galok ko. Siguro, nakibot sang matupaan sang ihi ko, gulpi nagtindog ang karabaw. Sa kakibot ko,
Abi ko aswang? Ginpukaw ko si JC. Siling ko, may aswang, kadako sang mata. Sabat niya, kablank sa imo, tarantado, karabaw na namon. Nagkuha siya sang flashlight, kag pasigahan. Tanawa, sabat ko, ay, karabaw tuod. Balik ako sa pagtulog. Pagkaaga, aga pa kami namahaw sang kalokalo, kag ginisa nga sardinas, kag pinirito nga tabagak. Wow, namit. Naghimos kami sa ilo sa balay ni JR. Huwebes Santo, siling sang iya tatay, malapit lang sa ubos ko no. Nagupod man si JC. So pila na kabakulod ang amon ginsaka. Alas 11 sang udto. Nalambot namon ang iya nga balay. Pagabot namon, gapanyaga sila nga mag-asawa, upod sa duha ka tuig nga bata. Ang ila sudan, sinugba nga liso sang kasoy, parisan sang kalamay nga pula. Ang ila balay, payag, human sa lukay sang lubi. Ang ila salog, kawayan nga ginhigot sa tapi. Naghamba lang iya asawa, nga may bisita ta, wala to sudan. Sabat ni JR, utang lang to anay sa Tiangge. Inday ginalantaw naman ng Tiangge. Tama kalayo, kagkainit. Naghamba lang amigo ko nga military. Hindi ka na magpalibog, damo dring amon dala. Amo to inday, ginpagwa ko tanan. Naghamba lang ako ng amigo. Ang pinakas na lalutua, parisan sang kamatis kag Bombay, solve na ina. Ang ilagali balay, ara sa ibabaw sang bakulod, dito sila ga-estar, ginalibutan sa madamol nga kakahuyan. Alas 4 sang hapon, nagmuno kami, kundiin pwede ka paligo. Gintudlo kami ni JR sa isa katuburan. Dako iniinday, ginalibutan sang gabi kag dagmay. Naghimos kami. Samtang galakat kami, nasugata namon ang ati, namangkot sa amon, kundiin kami makadto. Sabat ko, maligo sa tuburan. Sabat sang ati, abaw mga tuto, kaisog sa inyo. Kwarisma, kag pangayaw lang kamo, maligo kamo sa tuburan. Ano, bisita kamo ni JR? Balik kamo. Tanawan ninyo ang ulang kag kalampay. Luto na, pero galangoy pa. Inday, ang ulang, pula, kag ang kalampay, pula man, daw luto na. Pauli na lang kami, naspo-naspo na lang. Sang hapon na gid, nagpabakal ang amigo ko nga military sang beer. Abaw, inday, tama, kalayo. Sang gabi, gainom kami, gulpi lang, naghalapay ang mga kahoy. Namangkot ako kay JR, kung ano ato. Sabat ni JR, amigo ko nagapapansin. Ti agdaha. Dem, siling niya, laina sila nga amigo. Tikbalang. Namangkot ako kung ano ang tikbalang. Maligno na sila, kabayo nga tama kataas kung maglumpat. Tama katayo. Permi na siya diri gaagi, labi na gid kung may bisita ako. Matulog na lang ako. Sabat sa military ko nga amigo. Hadlo ka? May armas ako diri, tiruhon ta. Sabat ko, lain na sila nga tinuga kung mahalitan mo. Pamilya mo ang balusan. Amo to, nagsaka ako sa pagtulog. Kagadamos ang sinako nga humay. Gintapan ko, kag didto magtulog. Ginlibutan ko sang sinako nga humay. Kaysa pensar ko, base kuuton kami. Sa gabi na gid, gulpi lang, nagtayog ang payag. Grabe ang kulba ko. Kay abi ko, sinalakay kami sang tikbalang. Galiinday, karabaw nga gingaid sa idalom sang payag. Aw, sus. Inday, hasta mag-aga, wala ako matulugan sang kahadlo. Biyernes Santo, aga pa kami namahaw sa pagkadto sa Hordan, naghamba lang amigo ko nga military, nga ibili na lang ang tanan nga kalanunon sa kay JR. Kaluluoy sang ila pangabuhi. Nagbantay kami jeep, sus inday. Tama kagutok, pati sa ulo sang jeep may gasakay, sa kilid may gakalabit,
Kami sa atop nagpungko. Ginakulbaan ako, kay saka dulhog ang jeep. Gulpi lang nagtakilid. Nakakapot ako sa abaga sang isa ka tawo. Inday na akig, ginsinggitan ako, nga hindi sagat mga piyot. Nagsorry ako. Pag-abot sa hordan, pagpanaog namon, ginpalapitan sa upod ko nga military ang tawo nga nagsinggit sa akon. Ginliab niya. Amo to, ginpalapitan ko siya, kaginsiganan siya, kabayin na lang siya, tapos na to. Naghambal si JR, ti maano kita diri, alas 12 pa masugod ang taltal. Nagsaka kami sa Balaan Bukid. Naagyan pa namon ang tawo nga nagapasaan sang krus. Hinday ka nami gali, kay makita mo ang bilog nga Iloilo. Nagbatsyag kami gutom, nangita kami karinderya, pero wala. Bisan tubig, wala. May tawo kami nakita, gapasaan bayong. Gabaligya tubig, tagsalapi ang baso, kaysang una wala pa uso ang mineral water. Kadamo gabaligya, may bingka, puto, putulanson, kagadamo pa. Nagbakal kami bingka, galing dolain sa kanon. Nagpanaog kami sa pagpangita karinderya. Wala gid. May mga nagatudlo sa amon dito sa pantalan. Nagkanto kami, ay inday, kanon lang, wala sudan. Nagpakaluto kami itlog na lang. Alas 12 nagsugod ang taltal. Tama gid kainit, kag tama kadamo sang tawo. Wala kami kapatapos, nagpauli kami. Samtang gasakay kami sa pampot, ginistoryahan ko siya sang nagligad nga tuig, wala matapos ang taltal. Sabat sang upod ko, nga balaan mo, sang dawato ni Virgin Mary sa cross, ginaalay-ay niya, may napanaymahuan siya. Naghambal siya, do hindi na inibalhas. Ginsimhutan niya, ay blank. Tigin pasimhutan kay St. Joseph, sa ni St. Joseph, pamugid man. Nagdalagan si Virgin Mary sa pagpangita sang tubig. Nakibot ang mga tumalanaw, kay wala na siya magbalik. Walan mo inday, antes magtaltal, nagkaon pansit, kag nag-inom sang tuba. Sabat sang amigo ko, itika ako para magkadlaw. Himo-himo lang ina, pero inday ang tupad ko nga babae, nagkadlaw todo. Siling sang amigo ko, okay nga joke I-share ko ini sa kauptanan ko sa headquarters. Inday hasta na lang diri, salamat ka God bless you, ang imusuki sa kahanginan, Lolo Dencio, Sangharo. Lolo Dencio, wow, we miss you. Thank you, Gid, ha? Kay te, na dumdunaman mo naman yung magsulat diri sa aton. And before anything else, gusto ko lang pahibalo, no? Nabasa ko ang imong gin-PS diri nga hindi ko lang pagbasahon sa kahanginan. Wow, how I wish, no, that we have the time to discuss about it. But since you said, for my eyes only na lang, sige noted kag well, gina-consider naton, but if we have the chance, so namin gitani nga maistoryahan man naton. But anyway, saging share mo diri sa aton about your experience sa pagkatumo dito sa Balaan Bukid, nagpamasyal ikaw sa imong mga friends, and at the same time naglantaw ka mo sang taltal. Kahilidlaw man, no? Especially wala ina natigayon after sang COVID. Let's hope soon nga ma-resume na ang ina nga activity kay kanami man. Well, we know every Holy Week, ang mga tao nag-troop dito sa Balaan Bukid. Dito nag-spend sa Quaresma. Or ang last nga Holy Week, though ara na, na-resume na siya. Though hindi ko madumduman, no? But anyway, at least na-experiensyahan mo ang magsaka dito, kagkatahong gidman, no? Dito sa ibabaw, may dako-dako nga cross. Diba? Ang sadya, ang pagpataklad, pasaka dito. Well, anyway, again, salamat, Kid. Again, tagaan mo naman kami sa matahong mo, nga mga na-experiensyahan sa imong mga kabuhi. Gikagin share mo naman diri sa
kahapon lamang program. So thank you so much, Gid, sa imo Lolodensyo. Ayo-ayo lang and always take good care, especially of your health. Salamat, Gid. Oras naton, 42 minutos. Makaligad ang 2:00 sa hapon. Magabalik kita with more. Dirigi hapon sa kahapon lamang. Kaupo din niyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang, Gid, sa pila kami importante ng mga pahibalo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay Have may here from Jesusa sang city proper. Wow, napisanan gid si Jesusa, ha? Dear Tita Regine. Have a blessed afternoon to everyone sa imo Tita Reg and to all KLP lovers. May the good Lord bless you and keep you safe always. Tita, my story is about sa mga witchcraft. Sa nagkadto ako sa isa ka town diri sa Iloilo. Kay may sister ako dito. Nagmuno ako na may naga-block sa eyes ko. Hambalya sa akon, makadto kami sa amiga niya nga Sarwana. In short, nagkadto kami. Kag ang hambal niya sa akon, may nahabuyan ako sa dalan, samtang nagalakat ang salakyan, kag naigo gid ang taglugar. So, ginhatagan niya ako sang herbal, nga amo ang ibulong ko sa mata, ihampol lang, tita ang dahon sang babana. Okay. Tapos namangkot ako kung pila ang sukot, hambal niya,
1,800 pesos. Ba? Tinakibot ako kay wala ako dala nga amo na nga kantidad. Abi ko gani mga 50 or 100 lang. Kay wala man siya may ginhatag nga bulong kundi baba na kag ako man niya ang nangita. So what I did was, tita, ginprenda ko ako niya necklace sang 2K para may ibayad sa iya. Until now, tita, wala ko na bala magawad to. 22 carats pa to be. That was year 2000. Kag wala man nag-ayo tita. Kayang ending, nagkadto kuya sa doktor para magpa-consult. Kay humble sang doktor, tubig lang to nga nag-form sa mata ko because of stress. Sugod sad to, wala na ako gapati sa Ser Juano. Bisan sa mga manog himalad na, wala man ko gapati because only God knows our fortune. Next topic, tita. Sang nagmasakit ang mother ko, ang akon nga sister sa among manigyapon nga lugar, no? May ginpatigayo naman nga Serwana. Tita, girl ini siya, taga Villa. Gindala niya ang Serwana sa Rojas, kay dito gastay ang mother ko. Nagawonder gid ko ni sa sister ko, nga madamo siya kilala nga Serwano kag Serwana. So balik ta tita, sang gindala sang utod ko sa Rojas, hambal ko sa sister ko, hindi ka magsuksok sa mga alahas, kay sokton niya ka na dako, kay nadudla na ko tita, na nagsuksok ko sang kulintas, ti kundi, ginsukot niya ko dako. Baw, wala gid nagpati ang sister ko. Te, sang didto na sa Rojas, ginpaligid niya ang itlog sa mother ko, tapos ginbuka ang itlog, unod mga lansang, 25 pieces, tig 500 pesos ang 1 piece. So, mga almost 13,000 pesos ang sukot sa Serwana. Agay, di nakibot ang mga brothers and sister ko. Di mga in-laws. Kaya hindi sila yung magbayad sa amo na ang kantidad. Te, ang sister ko sa amo to nga banwa, amo ang nagbayad. Sus, matuno ka lang gani sa isa ka lansang, matetanos ka na. How much more? Sa 25 pieces nga lansang. Nga ginbutang ko no sa naghiwit sa mother ko. Paano siya hiwitan? Kay kabuot man sa mother ko. Mabinuligon, maalwan, kag wala man siya sang kaaway. Nagalibot pa na siya sang barangay, sang Birhen Maria, kay nagapray sa mga balay-balay. Ang humble sang doktor, ang sakit sang mother ko, amo ang goiter, kag sa UTI. So nagbalik sila diri sa Iloilo, sang sister ko. One time, nakakadto ako sa balay sang Serwano, dira sa isa naman ka lugar. Ang balay niya, ginaamat-amat niya patindog. Wala pa mahuman. Siguro ginabayad sa iya, amo na ang ginapakay-uya sang iya nga balay. Pero sang nahuman ako no, according to my brother-in-law, husband sang sister ko, sa amo to nga banwa, nausmod ang iya balay. Tiki kadako sa iya magsukot. May ara gani ko no tita, kung manggaranon, ginasukot niya mga tig 24,000. Depende sa lansang, nga ara sa sulod sang itlog. Po, grabing bilis ang lansang. Wala, ako gapati, Tita Regine. Next topic naman. Sang sister ko, sa amo na nga banwa, no, nagmasakit siya, na-diagnose siya nga may cancer sa lungs, stage 4. Ginambalan siya nga magpa-chemo. Gingwa na lang siya sa hospital. Kay dako na ang gasto, mga almost 500,000. So, sang ara siya sa hospital, ginambalan ko siya nga magsalig sa Ginoo, kay Ginoo lang gid ang makaayo sa iya. Ginapray overan ko na siya, ginahambalan nga hindi magkadto sa Serwano. Hambal ko, kuhaan na ang mga taming nga ginabutang sa imo, kag mga quack doctors, kag bayluhi sang Rosarito. Salig sa akon, kay sa Diyos, wala sang imposible. Tita gapati man na siya, pero kay kun kaisa, gadunganay kami sa Serwano sa hospital. Kay family niya ang nagkakadto sa Serwano, banaya kag bataya. Sang nagwa na siya, baw tita, ginpaihawan pa sang baboy ang balay niya, kay naakig kuno ang taglugar nga nagpatindog sila sang balay.
Balan mo tita, ang bata, iya, overseas. Kag amo ang nagpatindog sang balay. Pero bisan ari ako sa balay, sige ang prayers ko nga maluwas ang utod ko sa mga witchcrafts. Kag magsaligid siya sa Ginoo. Kay siya ang aton greatest healer. Tita, wala na ang sister ko nagpakemo. Kay hambal sa Serwano, ginhiwatan siya. Ginakaduan ko pa siya sa ila lugar, kag ginadala sa simbahan. Hambal ko, magkumpisar ka sang imong mga sala, pangayo patawad sa Ginoo. Kag nakita ko tita, tama sa iya ka strong, kag wala iya ginapakita nga may ginabatsyag siya. Kung magtawag ko na, kumusta ka? Hambal niya, okay gid ko, ari, gasaot pa ko digani ho. Sang fiesta sa ila, ginhambalan niya ko nga makadto, pero may ginabatsyag ako nga kidney stones. Tinabudlayan ako mag-commute kay hindi ko mapunggan ang ihi-ihi ko. Nagaamat nagalihabok ang iya mga tiil, kag nagadako ang iya nga tiyan. Wala na siya gakadto sa doktor, kay sa serwana na lang. Kag wala gid siya gasugid sang sitwasyon niya nga malala na. Pero may nag-text sa akon nga sister-in-law sang sister ko, nga kadtuan siya kay malala na. Gintawgan ko ang isa ko ka sister sa Rojas, kagin kadtuan siya, kay sige ang prayer ko, nga magpadala sang angels ang Ginoo sa utod ko. Kagin sabat kid ni Lord. Ginpadala niya ang grupo sang Diyos Gugma Ministry, nagpray over sa iya, kag siya nagsugid sa akon. Pagkagabi, nagpray ko na sila sang rosary. Damo pa ang kaon sang sister ko, kag pagkaaga, nasapwan na lang, nga patay na siya. Tita, God is so good gidya, nga even sa last minutes ang kabuhi sang utod ko, nagbalik ang salig niya sa Ginoo, nga wala na sang makaayo sa aton, kundi siya gid lang, kag ang doctor, instrumento ina sang Ginoo. Ginhatagan sang kaalam sa pagtukib sa mga medicine, sa pag-care sang aton mga balatian. Surrender everything to God. He is our greatest physician. Ask forgiveness of all your sins and do good to your neighbors. Ang sister ko ni tita, tama kabuot, kag maalwan man. Sangga masakit siya gani, nagahatag siya sang Paskwa sa mga bata. Ginakabig ko gid siya nga best friend ko, mother ko, kag sister ko. She died at the age of 63, too young, patita. Mga year 2010, due to cancer of the lungs. Ang bata niya, mga professionals naman, kag damo na apuya. She's my elder sister. Buhi pa ang husband niya. Sang buhi siya tita, ginalagaw niya ko, ginasyapingan, kag ginadala, sa mga wait lang ha kaya naglukso no. Okay, so sang buhi pa siya tita, ginalagaw ya ko, ginasyapingan, kag ginadala sa mga palamahawan, kag siya na ang ginasugiran ko sa mga problems ko. Next topic, Tita Reg. May nalipatan pag ako nga experiences ko about sa Serwano. One time, may nagkadto sa balay sa sister-in-law ko nga manughilot. Gitawag ako sa sister-in-law ko kung gusto ko nga mapahilot, kay may kidney stones ako. Nauna sila nga duha sang friend niya nga nagpahilot, kag wala ako makakita sang style niya sa pagpamulong. Gintawag lang ako sang natapos na sila nga duha. Pag abot ko, abi ko iya, ako nga hiluton niya, or abi ko iya ako nga hiluton. So ginuyatan niya ako sa ulo kag huyupan sang todo. Tiyambal ko nga ginahuyupan mo ko. Tinagsabat siya nga para magtabog or para nga matabog ko ang malaot nga espiritu sa imo lawas. Tiyambal ko, ang pagtabog sa yawa, ang tawgon mo ang ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, malaot nga espiritu, gwa ka. Tiyambal ya. Hindi na lang ako maghuyop sa imo, basta ang nahibaluan ko, ginaswang ka. Hambal ko,
Anong itsura sang aswang? Siling niya, malaba kag puti ang buhok. Ti wala ka na di makita nga puti ang buhok, kay kalabanan, ginlugom na. Siling niya naman, ginhiwitan ka. Sabat ko, huwag mo ko di kontra sa lugar namon. Tungod ginakontra ko, ang tanan niya nga ginahambal. Siling niya, hiloton ta na lang ikaw. Baw, do ginakulbaan man ko, samtang ginahilot ako, kay ginatumok-tumok ya ang tiyan ko. Hambal ko, pasi bala, diri ya ipaupok ang kaakig ya, kay do nagakainita na siya sa akon. Ang akon kuno kidney stones, may nagbutang nga tawo nga akig sa akon bilang hiwit. Ti, samtang ginahilot niya ko, sige man ang prayer ko kay Lord, nga si Lord na ang ma-take over sa iya, samtang ginahilot ako. Lord, hambal ko, himua ang iya kamot, nga imo nga kamot. May ara man siya ginahambal, do orasyon, pero hindi maintindihan. Ti, sige man ang pangamuyo ko sa kay Lord. May ginpa-prepare siya sa bayaw ko, nga mga halad na bala, pagkaon, manok kag mga pilit, pero wala kuya sa iya nagsunod. Hilot ang akon. Wala manag-ayong akon bayaw. One time, tita, nagbalik siya sa bayaw ko, ginambala niya ang bayaw ko. Na kung hindi siya kuno magpadayon sa pagpabulong, masaylo sa pihak nga dulunggan sang bayaw ko ang pagkabungol. Ginapahog niya pa ang bayaw ko, pero wala naman ang bayaw ko nagpadayon. Kamahal man sukot niya, libo man tita. One time, nagbalik ang sarwana. Nagtaya siya sa loto, kaya may lutuhan sang una ang bayaw ko. Hambal niya, kadugay na nga taya ako sa loto, wala ko gadaog. Tingin sa batsa sang gabantay sa loto, maayo ka magsukot sa mga hiwit, kag ginaaswang, nga hindi ka kapakot sang numero sang loto. Ay tita, pagkabati niya, wala na siya nagtaya. Dayon niya lakat, kag wala na siya nagbalik-balik diri sa amon. Nagpasalamat man ko kay Lord, nga wala na siya nagbalik, kay kung pila sukot niya sa bayaw ko, amo man nga bayad sa iya. Kay ako ya tita, my greatest physician is our Lord Jesus Christ. Surrender everything to Him and ask forgiveness from all our sins. He will lead us spiritually, physically, and in all aspects in life. Wicked people are always hungry for evil. They have no mercy in anyone. So till here na lang tita, thank you for the patience in reading my letter. Kagkabay hatagan ka pa ni Lord sa malawig nga kabuhi to give more inspirations sa mga listeners. Good luck, good health, and more power. If you break God's law, you end up with a broken heart. To my sister, may you rest in peace. Amen. Respectfully yours, Jesusa. Jesusa, thank you so much for sharing this with us, and I'm sure a lot of our listeners siguro are agreeing with you, no? So salamat gid, daw inspired ka gid nga musulat almost every day. May ginagbasa kita nga istorya halin sa imo. Sige, just keep on doing so. Salamat gid. And just before we go, mga kabombo, yari na yung mga importante nga kaywatan sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana, tubtub sa Oktubre 15. Ang Oktubre 14, adlaw sa sweldo, kag ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa 2 ka oras nga pop extravaganza. Kaupod ang The Rains Band. Sa Thank God It's Payday, mag-uumpisa alas 6 sa gabi. Sa Sabado, magabalik ang The Technocrats Band para sa 2 ka oras nga musical entertainment nga magasugod alas 6 sa gabi. Sa Oktubre 15, 2022, nga pagpasundayag sang concert at The Plaza. Sa mga kaiwatan, napulo ka mga espesyal nga Plazuela mugs ang ikapanghatag sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Kag sa Oktubre 16, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganahan sang Plazuela de Iloilo sa mga luyag nga magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang tanan nga mga pagtilaw nga aton ginapangatubang sa karon ang magaduso sa aton para pabakuron pagid kita kag pabaskugon ang aton nga pagtuo sa mahal nga Dios. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era.
and in building a better and a peaceful world. 2 minutos makalipas ang tak ng alas 3. Again, sa inyong mga istorya dira, pwede gid nga ipahingagaw for this week. Isulat nyo lang ina and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nami gid kung may ginalakip ka mo ng mga pictures. And by the way, sa kay Toto Alex, ang daong antika, thank you so much, gid. Good na kami ni Toto Alex. Siya ang ato nga winner last week and prepared na kami para sa pag-interview sa iya this coming Saturday. So balikay kita buwas mga kabombo. Thank you gid sa inyong nga oras. I hope nag-enjoy ka mo and may mga napulutan ka mo sa sining nga hapon. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. I'll be with you again tomorrow. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.